fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto Dri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Setyembre 25 tuig 2024. Sa gihapon, inimulagan mo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 91 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, diri sa aton sining pagpangalaga, di mo lagan mo ang Kurban, Bombo Chama Blanco Over, kung 91 dias na lang ang nabilin. Antis ang Paskwa, subong adlaw, anom na lang iya kadlaw ang nabilin. Antis paman sang deadline sang voters registration. Ibalo na to na what's the latest sa aton sining mga kabombo direktamente karon sa may COMELEC office. Subong man ang Commission on Elections ang nagapreparar na sa pagsugod man sang filing sang Certificate of Candidacy sa Pitsa 1 ini. Magamba ka Pitsa 1 ti sa masunod nga simana, Martes ining adlaw. Kutob lamang ini sa Pitsa 8. No, sa aton sinima kabombo, Martes man nga adlaw sa bulan sang Oktubre. Sa dugang pang mga talupang doon ng mga balita, Konsihal Sedfrey Cabaluna kag si Mr. Machoman, Councilor or Konsihal Romel Duron, naghahaksanay, nagpasayloanay ang tagsa-tagsa. Nangayo sa pasaylo diri si Machoman, appointed member of the family, kag si Mr. Approve Without Thinking, Konsihal Romel Duron. Di nagpasayloan ay ng duwa na ngayon sa pasaylo si Duron. Ginbato ni Cabaluna. Kahit ti Cabaluna siya. Samtang subong nagapadayon man ang pag-aprobar sang mga prangkisa sang mga tricycle. Dira iya sa may City Hall. Sa iban pa nga mga nagapanguna kagatalupang doon nga mga balita, update kita sa politika sa syudad sa Iloilo. Nagaragongrong na karon kag matunog na ang mga istorya sa aton sining mga kabombo nga mapadalagan si former City Mayor Jeda Patrick Mabilog. Pero ang pamangkot si Nadri Manuanong iya sining dalaganan. May pila kita ka mga insider nga nagapahayag diri banwa nga hindi kanya kuno magabunggo si former City Mayor Jed Patrick Mabilog sa kay Mayor Jerry Treñas. Yanong bot silingon kung hindi magbunggo si former Mayor Mabilog sa kay Mayor Jerry Treñas. May ara bala sang pagbayluanay sa mga posisyonanay sa mahimo padalaganan kung mapadalagan gid man ang anay alkalde. Istoryahan tana karon kay samtang nagailapit ang adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy, nagalanog man karon ang pila ka mga impormasyon, just like iya sa information sa politika man, estado sa politika or update sa politika sa bahin niya sa probinsya sa Iloilo. Suno kuno iya banwa sa mga sa mga nakuha naton nga impormasyon ni Depensor kag dibuki kuno sa bahin sa probinsya sa Iloilo. Kay ti letter D mo. Sa aton sini nga mga kabumbo sa bahin naman niya sa probinsya sa Iloilo. Pero ang gobernador way gid nagatuad kag way gid nagapahayago kung anong sistema kag kung anong plastada kung sino ya sini nga mga running mate
Pero madamo na sa nagagwa sini nga mga istorya. Istoryanta nagkaroon update sa politika sa bahin man iya sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Muni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon ang detalye sini inyo bantayan sa padayon nga pagpalayag sa mumuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may pinuptan sa bangko, Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules sa ika-25 sa buwan ng Setyembre taong 2024. Mga kabombo Castor Nation, sa atin pong Christmas countdown, 91 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, mahigit 30 articles of impeachment nakahanda na raw laban kay Vice President Sara Duterte ayon sa isang dating senador. Samantala, ang House Quad Committee naman tinutumbok na rin ang koneksyon ng mga personalidad na sangkot sa mga operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator sa may Cagayan de Oro. Si Senator Tiberos hindi pa raw kontento doon sa mga naging pahayag ni Alice Go sa ikinasang executive session. Isa pang pagdinig ukol pa rin sa Philippine Offshore Gaming Operators itutuloy. Phreatic eruption naman na itala sa main crater ng Bulkang Taal. At sa ating balita sa ibayong dagat, ang Israeli Prime Minister Netanyahu nanindigang ipagpapatuloy pa rin ang pag-atake sa Hezbollah doon sa Lebanon. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Kinumpirma ni dating Senador Antonio Trillanes IV na may kausap na ito ang mga kongresista upang mag-indurso doon sa kanyang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon nga kay Trillanes, nakahanda na ang 32 artikulo para sa impeachment laban kay Duterte na inihanda mismo ng kanyang kampo. Nais ni Trillanes na may mga mambabatas mismo na mag-indurso sa impeachment at nakahanda ang kanyang kampo na ipresenta ang nabuong kaso na ilalatag para naman tuluyang matanggal umano ang pangalawang Pangulo. Kabilang sa mga tinutukoy ni Trillanes bilang pundasyon o basihan ng impeachment ay ang mga sumusunod: 125 million pesos na confidential fund na nagastos daw sa loob ng ilang araw lamang, 650 million confidential fund noong 2023 sa ilalim ng Department of Education at Office of the Vice President na pinamumunuan itong si Vice President Sara, ilang mga bank accounts at maraming iba pa. Ang mga ito umano ay gagamiting pundasyon bilang paglabag at yan ay nakapaloob dan sa betrayal of public trust, graft and corruption, bribery at culpable violation of the Constitution na ilan sa mga pasok sa impeachment. Narito ang bahagi ng pahayag ni dating Senador Antonio Trillanes IV. Kami nakaredy na, 22 articles of impeachment ito. Nag-aantay kami ng congressman na willing to endorse it. But I believe
ang pinakamaganda rito, yung Congress mismo ang mag-file. Sila yung niyuyurakan, sila yung nakakakita ng mga violations sa Constitution ni Sara Duterte, among others, no? So, ando dun yun. But kami, ready po kami. As I mentioned, 22 articles of impeachment po ito. Yung 125 million na confidential funds, 650 million na confidential funds noong 2023, yung DepEd and OVP, yung kanyang 2.7 billion na peace and order funds sa Davao City. Tapos meron din po siyang confidential funds doon. Tapos meron po yung sa bank accounts which ay exposed noong 2016. Joint account po sila ni Duterte doon. Firm na po ito ng AMLAC and Ombudsman. Kaya lahat po yan. All of the na-cite sa Constitution natin na basis ng impeachment, betrayal of public trust, graft and corruption, bribery, other high crimes, culpable violation of the Constitution. Lagi yan ang mapahayag ni dating Senador Antonio Trillanes IV. Kampante itong mga dating mambabatas na susuportahan ng mga mambabatas sa mababang kapulungan ng Kongreso ang isusulong niya na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Anya panahon na upang himayin ng mabuti ang ginagawang paggastos ng pangalawang Pangulo ng milyon-milyong pondo nang hindi naman ay papaliwanag kung saan talaga ginamit. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni dating Senador Trillanes. I think it's of time, no? It will come. Pasensya na lang po dun sa mga diehard followers nila. It came in too strong, but talagang andirito na tayo eh. 8 years na namin, binabakbakan itong pamilya na ito na salot sa lipunan natin. Bagian ng mga pahayag pa ng dating senador. Una nga rito ay sinabi ni Vice President Sara na handa naman siya na harapin ang mga hakbang ng sino man na paalisin siya sa pwesto, kabilang na ang umano'y matagal nang niluluto na impeachment, ngunit hindi pa naman naihain dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Balikan natin ang mga naging pahayag hinggil dyan ni Vice President Sara Duterte. Hindi na bago ang usapin ng pag-impeach sa akin. Kaya tuloy-tuloy lang yan na pinag-uusapan openly dyan sa House of Representatives ang impeachment. Unang-una, walang misuse ng confidential funds, walang misuse ng funds ng Department of Education. Kaya ngayon, ay pinipilit nilang gawan ng basihan yung mga sinasabi nila na impeachment sa akin. Kaya hindi bago yan na pinag-uusapan ang impeachment. Kasama yan sa plano nila laban sa akin. Lagi pa yan mga pahayag ni dating Department of Education Secretary at ngayon ay namumuno pa rin naman bilang Vice President itong si Vice President Sara Duterte. Dalawa kasi ang pinag-uugatan ng mga reklamo ukol naman dito at kabilang yung pondo ng dating ahensya na kanyang pinamumunuan ang Department of Education. Samantala, pinabulaan na naman ang Office of the Vice President na pinag-antay nila ang mga mambabatas ng 17 oras sa gitna yan ng plenary debate sa panukalang pondo ng kagawaran doon sa Kamara. Ginawa ng Office of the Vice President ang pahayag bilang tugon sa pagbatikos ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel sa hindi pagsipot ni Vice President Sara Duterte sa House plenary hearing. Sinabi din ng mambabatas na nag-aantay umano sila ng 17 oras mula alas 10 ng umaga ng Lunes hanggang halos alas 3 na ng umaga yan ng Martes. Paliwanag naman ng Office of the Vice President na maaga pa lang noong Setyembre 16 nang matanggap ng House Budget Sponsor na si Lanao del Sur 1st District Representative Zia Adjong ang sulat mula sa Office of the Vice President na ipinapaubaya na ni Vice President Sara Duterte ang deliberasyon sa panukalang pondo ng Office of the Vice President sa plenaryo po yan sa House of Representatives. Sa dagdag pang balita, tinutumbok na rin ng House Quad Committee ang koneksyon ng mga personalidad na sangkot sa mga operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators dun sa Cagayan de Oro City at maging sa Bamban Tarlac at Porac sa lalawigan ng Pampanga. Kabilang na rito ang sinasabing Philippine Offshore Gaming Operations doon naman sa Northern Mindanao ng kapatid ni Michael Yang na si Tony Yang.
at ito ay may kinalaman pa sa kanilang malawak na mga koneksyon. Naniniwala ang Quad Committee na may relasyon ang magkapatid na Yang sa iba't ibang iligal na Philippine Offshore Gaming Operators Hub sa Cagayan de Oro, Bamban at maging sa Porac, Pampanga. Kasama rin nila rito ang mga lehitimong korporasyon na ginagamit sa iligal na mga aktibidad tulad na lamang ng pagbebenta ng droga. Iginit pa ni Quad Committee Chairman Congressman Robert Ace Barbers na mahalaga ang pagkakaaresto kay Tony Yang dahil nabubunyagan niya ang mga illegal na aktibidad na tila lehitimong negosyo, ngunit sa pagsasaliksik ay matutuklasan ang mga koneksyon na pawang mga iligal. Tiniyak din ni Congressman Barbers na pananagutin nila sa batas ang naturang mga personalidad. Isinisisi naman nila ito sa nakalipas na administrasyon na nagbigay basbas daw sa interes ng mga dayuhan dito sa ating bansa. Samantala, nakahanda umano si dating Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na magpaliwanag sa Senado kasunod po yan ng paglabas ng mga larawan kasama ang ilang mga kontrobersyal na personalidad na isinasangkot ngayon sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Kahapon nga nang inilabas ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ang mga naturang larawan kung saan kasama ni dating General Acorda sina Tony Yang na isinasangkot sa POGO operation sa Cagayan de Oro, Wesley Go, Sual, Pangasinan Mayor Dong Kalugay at iba pang mga personalidad. Sa isang panayam, sinabi ni Acorda na natutuwa din siyang ipapatawag siya sa Senado upang may paliwanag ang mismong sitwasyon. Masakit man anya na may ilang maglalabas ng konklusyon batay sa inilabas na larawan, ngunit iginit ng dating Police General na ginawa niya ang lahat ng dapat na gawin lalo na sa pagprotekta sa national security. Ayon pa kay Acorda, kung mabibigyan siya ng pagkakataon upang gawin ulit ang mga nagawa, muli niya itong gagawin ng walang pag-aalinlangan. Narito ang bahagi nga ng pahayag ni Police General Benjamin Acorda Jr. Maraming tumawag po sa akin, nagmalasakit at nagulat and sinabing hindi ka naniniwala, but thankful din ako kasi papatawag din ako at makapagbigay ng paliwanag. Isa lang pong masasabi ko na sa ating mga kababayan, for my part, masakit sa mga naging tungo ng investigation kasi some insinuations na some would conclude otherwise to what is the truth. Ang masasabi ko lang po, bilang pulis at saka bilang Pilipino, ginawa ko lahat ang dapat kong magawa, lalo na pagdating sa national security. Hindi po talikod dyan. If ever I'm suffering right now because of these things na ginawa ko, I will do the same thing if given the chance again. Maraming dapat malaman ng ating mga kababayan and lalo na sa national security. Pahayag po yan ni dating Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. Una na ngang sinabi ni Tony Yang sa pagdinig kahapon na ang mga naturang larawan ay kuha pa sa Cagayan de Oro noong binisita nila si Acorda na kasalukuyan noon na Provincial Director ng Pulisya sa naturang lugar. Sa dagdag pang balita, binalaan ni Senate President Pro Tempore Jingo Estrada Isual Pangasinan Mayor Lesildo Dong Kalugay na posibleng may pananagutan ito sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Yan ay matapos ngang mailantad na naibigay sa kanyang common law partner ang kontrata ng ilang mga proyekto sa kanilang munisipalidad. Sa pagdinig ng Senate Committee on Women, Children and Family Relations and Gender Equality, inamin nitong si Mayor Kalugay na nakalimutan niyang ilagay sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ang kanyang lupain na nagkakahalaga ng 1.2 milyong piso. Tinutukoy dito ang 4,000 na square meters ng lupain na nabenta ng kanyang partner sa isang Veronica Soriano sa halagang 1.2 milyong piso noong Hulyo ng kasalukuyang taon. Ang naturang resort, mga kabombo, ay kinaroroonan ng iba pang mga features at sinasabing pinagtaguan ni dating Mayor Alice Go bago pa ito lumabas ng Pilipinas. Pumirma naman si Mayor Kalugay sa bank waiver
para mapatunayan na wala siyang itinatago sa taong bayan at mapapatunayan na wala siyang itinagong daang bilyon o milyones sa bangko bilang tugon sa hamon itong si Senator Joel Villanueva. Kaugnay niyan, narito pa ang mga pahayag ni Sual Pangasinan Mayor Dong Kalugay sa pagtatanong ni Senator Jinggoy Estrada. Magkano binenta yung lupa? Pinabenta ko po sa aking kinakasama ng 1.2. Ilang square meters? Kung di po ako nagkakamali, Your Honor, nasa 4,000 square meter. 4,000? Square meter po, Your Honor. So zonal valuation is 300 pesos per square. Yun po, Your Honor. Sinungaling talaga ito. Anyway, kasama pa sa salin mo yun? Hindi. Hindi ko po sinasadya na hindi ko po nalagay sa salin ko po yung lupa, Your Honor. Bakit? Nakaligtaan ko po, hindi ko po nailagay, Your Honor. Nakaligtaan mo, ilagay sa salin itong 1,200 square meters. 4,000 square meters, nakalimutan mo? Opo, Your Honor. Hindi ko po sinasadya na hindi ko po nailagay. Mga kabombo, bahagi pa yan ng mga pahayag at pagtatanong nitong si Senator Jinggoy Estrada. Ito kay Sual Mayor Dong Kalugay, kaugnay pa rin sa pag-isa ng mga senador sa naturang alkalde. Sa mga karagdagan pa nating balita, papatayan ng mga update dyan sa Senado. Itong si Senator Risa Ontiveros hindi raw kontento doon sa mga naging pahayag nitong si Alice Go o Go Huaping sa ikinasang executive session. Isa pang pagdinig ang aasahan natin at ating aantabayanan. May balita si Bombo JC Galvez. Sinabi ni Senadora Risa Ontiveros na hindi pa siya masyado kontento sa mga pahayag ni dismiss Bamban Mayor Alice Go sa ikinasang executive session kahapon. Nagsagawa kahapon ng Senate Committee on Women and Children ng isang closed-door meeting kasama ang kampo ni Go upang doon isiwalat ang umunay mastermind sa likod ng operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Bagamat mayroong isang personalidad na inilantad ni Go kahapon sa executive session, hindi pa raw masyadong satisfied ang senadora. Ngunit ito anya ay nagpapatunay sa teorya ng kanyang komite na ibinahagi nila noong pang nakalipas na buwan. Una nang sinabi ni Senador Javier Hercito na may napala naman sila sa isinagawang closed-door meeting kasama si Go at ipagpapatuloy niya ito sa susunod na linggo sa oras na dumalon na sa Senado ang dalawang legal counsel ni Go. Umaasa si Ejercito na sa susunod na executive session ay may makuha pa silang mga karagdagang impormasyon ukol sa tunay na mastermind sa illegal POGO. Maikli lang kasi anyang kanilang ginawang executive session kahapon dahil simula na ng plenary session. Samantala, hindi pa itinerminate ng komite ang investigasyon sa illegal POGO. Ayon kay Ontiveros, magkakasa pa sila ng susunod na investigasyon sa Senado para mabigyan ng pagkakataon na magpaliwanag si dating Philippine National Police Chief Benjamin Acorda at iba pang PNP personalities na may mga larawan na kasama ang ilang personalidad na nasasangkot sa illegal POGO tulad na lamang ni Tony Yang. Malamang ay hindi pa buo ang kwentong ito at lumalabas na pati law enforcers ay posibleng na kompromiso. This creeping invasion must be halted. Nagpanggap kayong Pilipino at ginawa niyong pugad ng krimen ang bansa namin. Pero hindi niyo kami kilala. Hindi kami papayag po dito. I had a hope that this would be the last hearing, but there are revelations that warrant further investigations and individuals whose side needs to be heard. In the interest of fairness, General Acorda will be invited to the next hearing. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan.
Bombo International News. Nanindigan si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na ipagpapatuloy ng Israel ang pag-atake sa militanteng grupong Hezbollah doon sa Lebanon. Ito ay hanggang sa makamit-anya nila ang kanilang layunin sa digmaan na maibalik ang mga na-displaced na mga sibilyang Israelis sa kanilang mga tahanan sa may northern border. Iginiit din ng Israeli Prime Minister sa mamamayan ng Lebanon na hindi sila ang punteriya ng digmaan at binalaan ang mga ito laban kay Hezbollah leader Hassan Nasrallah. Ayon naman kay Israeli military spokesman Rear Admiral Daniel Hagari, ginagawa na umano ng Hezbollah ang southern Lebanon at Bekaa Valley bilang isang combat zone. Sinabi din ni Hagari na napatay sa airstrike sa southern na suburbs ng Beirut ang Hezbollah missile at rocket unit commander na si Ibrahim Kibaisi. Nitong hapon po yan ng Martes, kasama ang dalawang iba pang commanders. Si Kibaisi nga ay isang key figure po yan sa pag-activate ng mga missile at responsable din sa ilan pang mga serye ng pag-atake sa mga teritoryo ng Israel. Kinumpirma naman ng Hezbollah ang pagkamatay na naturang Hezbollah leader. Ang sa kasalukuyan po ay pumalo na rin sa 558 na katao ang napatay habang nasa 1,835 na katao naman ang naitalang sugatan sa inilunsad na airstrike ng Israel. Doon po yan sa may southern Lebanon at eastern Bekaa Valley. Oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa dagdag pa nating balita, ililipat sa kustudiya ng National Bureau of Investigation si Sheila Go mula sa Senado matapos na i-lift ang contempt order laban sa kanya. Paliwanag ni Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval na sa National Bureau of Investigation muna dadalhin itong si Sheila Go dahil may mga nakita umano silang security concerns. Nilinaw naman ng opisyal na nananatili pa rin na nasa ilalim ng Bureau of Immigration ang legal custody dito kay Sheila Go dahil na rin sa nakaharap ito sa deportation case para sa misrepresentation at pagiging undesirable alien ito. Tiniyak naman ni Sandoval na walang magiging special treatment kay Sheila habang ito ay nasa kustudiya ng National Bureau of Investigation. Maliban nga dito ay naharap din itong si Sheila sa ang tunay pong pangalan nito ay Sang Mier sa reklamo na may kinalaman sa paggamit ng peking Philippine passport at isa din sa mga respondents sa money laundering complaints na inihain naman sa Department of Justice. Samantala, nagpadala ng sulat si Vice President Sara Duterte kay Manila Representative Joel Chua, ang chairman ng House Committee on Good Government and Public Accountability, at sinasabing hindi ito makakadalo sa pagdinig ng komite ngayong araw. Batay nga sa sulat ng Vice Presidente na ang pagdinig ay nakabase sa mga walang basihan daw na aligasyon kaugnay sa privilege speech ni Manila Representative Rolando Valeriano. Ayon pa sa pangalawang Pangulo, ang mga nasabing aligasyon ay maaari naman daw na iberipika at ma-validate sa mga accomplishment reports na isinumiti na ng Office of the Vice President na sumusuporta sa kanilang panukalang 2025 budget. Hindi na umano kailangan pa na magsagawa ng mga pagdinig ukol dito. Dagdag pa ni Vice President Sara na ang imbitasyon ng komite ay walang malinaw na legislative objectives. Lumalabag din umano ito sa karapatan, privacy at dignidad ng mga individual na dumadalo nitong unang pagdinig ng komite. Tumanggi namang manumpa ang pangalawang Pangulo at iginiit na siya ay resource person at hindi witness. Anumang araw mula ngayon mga kabombo hanggang sa buwan ng Nobyembre ng taong kasalukuyan, posible na mabuo ang La Nina phenomenon dito sa ating bansa. Batay nga sa pagtaya ng Department of Science and Technology ay mayroong 71% na tsansa na mabuo na ang La Nina phenomenon sa naturang period. Maaaring magpatuloy ito hanggang sa unang quarter ng 2025, saklaw po dyan ang buwan ng Enero, Pebrero at Marso. Kabilang sa mga asahan sa ilalim ng La Nina phenomenon ay ang mas mataas na volume ng mga pag-ulan na kalimitang nagdudulot yan ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Mas malamig din ang temperatura at sunod-sunod ang mga pag-ulang na itatala.
Una nang nakaranas ang ating bansa ng sunod-sunod na mga pag-ulan na nagdulot nga ng malawakang pagbaha nitong nakalipas na buwan. Dulot naman niya ng iba't ibang weather system, kagaya na lamang ng bagyong naging super typhoon pa ang level at maging yung mga localized thunderstorm. Samantala, nakapagtala naman ng panibagong phreatic eruption o pagsabog mula dyan sa main crater ng Bulkang Taal sa isla ng Taal. Nitong bago mag alas 2 ng madaling araw, Setyembre 25 ng taong kasalukuyan. Nakuhanan nga mga kabombo, kagaya ng ating ipinapakita sa Facebook Live, yan yung kuha ng thermal camera ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology dyan sa Maydaang Castilla Observation Station. Nagdulot ito ng 600 metrong taas ng plume na mula dyan sa pagsabog na dumausos naman sa patimog kanlurang direksyon at may mga naapektuhan ng naturang pagbuga ng materyales galing naman sa mismong crater ng bulkan. Nananatili sa alert level 1 ang Bulkang Taal at patuloy ang monitoring na ginagawa ng mga eksperto sa magiging kalagayan ng naturang bulkan. Samantala, si Philippine National Police Chief Marbil naman nagbabala sa kapulisan na iwasan na magpagamit sa mga politiko ngayong darating po na eleksyon. Samantala, si dismissed Bamban Mayor Alice Go naman online na dadalo sa arraignment o pagbasa ng sakdal doon sa may Pasig Regional Trial Court sa Setyembre 27. Kaugnay niyan, may mga kabuuan pang detalye si Bombo Kelly Cordero. Nagbabala si Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil sa police officers pati na sa ibang kapulisan ngayong darating na eleksyon na iwasang magpagamit sa mga politiko. Ayon pa kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, pagkatapos ng filing, ididestino sa ibang lugar ang mga pulis na may kamag-anak na tatakbo sa darating na 2025 national election. Hindi anya pahihintulutan ng pambansang pulisya na magamit ng mga kapulisan ang kanilang impluwensya sa pangpolitikong interes. Nakatakda na ang paghahain ng Certificate of Candidacy ng mga kandidato para sa 2025 elections sa unang linggo nitong Oktubre. Mga miyembro po ng PNP are obligated po to declare whether or not they have their relatives running for any political position this coming May 2025 po as part of our SOP po. And definitely, as this early ay nagwawarning na po ang ating Chief PNP na hindi po natin pahihintulutan na magkaroon po at magamit po yung ating pagiging pulis para ma-influensyahan po itong darating po na eleksyon. Samantala, sa ibang balita naman, nakikipag-ugnayan na ang Bureau of Jail Management and Penology sa Pasig Regional Trial Court at House of Representatives hinggil sa nakatakdang arraignment at hearing ni Guo sa darating na Biyernes, September 27. Ayon kay BJMP spokesperson Junior Superintendent J. Rex Bustenera, online dadalo si Guo sa arraignment at pre-trial nito sa kasong qualified human trafficking sa Pasig RTC. Habang personal naman itong dadalo sa House of Representatives sa nasabing araw. Ayon pa kay Bustenera, walang gaanong negative report sa ikalawang araw ni Guo sa kustodiya nila. Matatandaan na una nang iniulat na nagulat umano si Guo sa sitwasyon ng kanyang selda sa Pasig City Jail Female Dormitory nang una niya itong makita. Ang sitwasyon kasi sa Pasig City Jail na may kasama siyang 43 preso sa isang kwarto ay malayo sa sitwasyon niya sa kustodiya ng PNP na solo niya lang ang detention room at may mas komportableng higaan. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 26 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Naisumano ng Estados Unidos na magsumite ng extradition request para makuha itong si Apollo Kibuloy o Pastor Apollo Kibuloy. Gayunman, sinabi ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Babe Romualdez, na hahayaan na muna ng naturang bansa ang pamahalang Pilipinas na asikasuhin ang legal matters na nakapaloob sa mga kaso ni Kibuloy dito sa ating bansa. Ayon kay Romualdez, nagpahayag na rin ng interest ang Estados Unidos, ngunit nirerespeto naman nila ang mga desisyon dito sa Pilipinas sa mga naunang pahayag nga ng Administrasyong Marcos na haharapin muna ni Kibuloy ang mga kaso sa Pilipinas at posibleng hayaan na ng Estados Unidos ang pag-usad ng mga kaso dito sa ating bansa. Gayunman, tiniyak ni Romualdez na hindi mawawala o hindi maaalis ang kagustuhan ng Amerika na paharapin din itong si Kibuloy sa kanyang mga kaso sa naturang bansa.
Tiniyak niya na ihahain din ng Estados Unidos ang government request para sa extradition sa takdang panahon. Kaugnay niyan, naritong naging bahagi ng pahayag ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Babe Romualdez. They would like to give an extradition request to the Philippines. It is supposed to go to the Department of Foreign Affairs and to the Department of Justice. But however, I think the President's already made it clear that he would like to have Apollo Quiboloy face the charges first in the Philippines before we entertain any kind of extradition request. The United States, of course, is well aware of that. And since they are a friendly ally of the Philippines, they will obviously not only respect our laws, but also respect whatever it is that we would like to do as far as the cases are concerned. But not to say that this extradition request will definitely not go away. I think he has to face quite a number of cases here in the United States. And as I've said on many occasions, human trafficking and sex trafficking is a major international. Agian mga pahayag ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Babe Romualdez, kaugnay pa rin ang naturang usapin ukol kay Pastor Apollo Quiboloy. Ilan sa mga nakalistang kaso nitong si Quiboloy doon sa Amerika, batay na rin sa inilabas po na poster ng Federal Bureau of Investigation sa most wanted list nila ay ang mga sumusunod: conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud and coercion, at sex trafficking of children, sex trafficking by force, fraud and coercion, conspiracy, at ang bulk cash smuggling na kinasasangkutan din ito at ng kanyang mga co-accused. Samantala, sinimulan na ang pagbili ng lupaing pagpapatayuan ng bagong naval base sa Subic. Ito ang inihayag ni Department of National Defense Secretary Gilbert Chodoro Jr. sa pagdinig ng Senado sa panukalang 254.1 billion pesos na pondo ng Department of National Defense nitong araw ng Martes. Ayon sa kalihim, nagbigay na ng direktiba si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kausapin ang mga opisyal ng Subic Bay Metropolitan Authority para sa pagbili ng espasyong gagamitin ng Philippine Navy. Sinabi din ng kalihim na natukoy na nila ang lugar kung saan angkop na ipatayo ang main operating base. Umaasa naman sila na makukumpleto na ito bago pa matapos ang 2028 o bago magtapos ang termino ni Pangulong Marcos. Paliwanag naman ni Secretary Chodoro na kailangan nila ng bagong mga pasilidad para sa mga asset na nakatakdang bilhin ng Pilipinas, partikular na ng Philippine Navy, kabilang dyan ang 10 corvettes at frigates na nakatakda po sa katapusan po yan ng 2028. Dahil nga wala pa niya silang dockyard at kasalukuyan pa lamang na kumukuha ng bagong naval dockyard and forward operating bases ang Pilipinas. Kaugnay niya, narito ang naging bahagi ng pahayag ni National Defense Secretary Gilbert Chodoro. We already have a presidential directive to talk to them. Firstly, the most important thing about the Hanjin is it is not suitable as a naval base. It is not suitable as a naval base because it is a dockyard. Secondly, it was built for Panamax vessels and not our naval vessels, so the dock is too big. However, we had identified an area which is suitable for a main operating base. We have gotten presidential approval to pursue the process of acquiring the area. And we hope to have it completed by the end of 2028. Samantala, kung matatandaan nga po, ang Subic Bay ay nagsilbi ring naval base ng Amerika mula noong panahon niya ng pananakop ng mga Amerikano sa bansa hanggang Setyembre ng taong 1991. Samantala, kampante naman ng Department of Agriculture na magiging malakihan ang tapyas sa presyo ng mga panindang bigas pagsapit ng Enero ng taong 2025. Git ni Agriculture Secretary Francisco Theo Laurel Jr., maaaring abutin pa ng hanggang 7 pesos ang kada kilo na magiging tapya sa presyo
ng mga panindang bigas pagsapit ng 2025. Itinuturong dahilan dito ay ang malakihang pagbawas sa sinisingil na taripa ng inaangkat na bigas na naging epektibo noon pong buwan ng Hulyo. Batay nga sa monitoring ng Department of Agriculture, mayroong naibenta ng mga bigas sa iba't ibang mga merkado dito sa ating bansa na may mababang presyo, 42 pesos ang kada kilo ang imported at 45 pesos naman ang kada kilo ng mga local rice at inaasahan na mas bababa pa ito sa mga susunod na pagkakataon. Sa iba pang balita, magsasagawa rin po ng monitoring ang Department of Information and Communications Technology sa paggamit po ng iba't ibang uri ng teknolohiya sa 2025 midterm elections. Kinabibilangan po ito ng mga artificial intelligence, enhanced information, fake news, deepfakes at iba pa. Ayon kay DICT Undersecretary for Infrastructure Management, Cybersecurity and Upskilling Jeffrey I&D, may kakayahan ang ahensya na epektibong i-monitor ang pagkalat ng mga ito sa cyberspace. Gayunpaman, hindi anya kaya ng DICT na tanggalin o i-filter ang naturang content. Ayon naman sa opisyal, kakailanganin ng ahensya ang kooperasyon ng mga malalaking social media companies para mapigilan ang pagkalat ng mga naturang content. Iginiit din ni D na kakailanganin ng ating bansa na magkaroon ng akmang batas upang ma-regulate ang mga ito. Maliban nga sa ahensya, nangako rin ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center na imomonitor nito ang mga AI-powered propaganda sa nalalapit po yan na halalan. Samantala, naaresto ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang isang ginang na nagtangkang ibenta ang kanyang bagong silang na anak doon sa Caloocan City. Ang ginang mga kabombo ay kinilala lamang sa alias na Lynn, 26 anyos. Mula yan sa Metro Manila at hindi na tinukoy yung partikular na kanyang tahanan. Ayon nga kay Anti-Cybercrime Group Director Brigadier General Ronnie Francis Cariaga, ay naaresto itong si alias Lynn sa pamamagitan ng entrapment operation sa isang klinika doon sa Malaria Road, Caloocan, kung saan ay pinaniniwalaan na doon isinilang ang sanggol. Natunton ang naturang personalidad ng anti-cybercrime investigator at yan ay matapos na ialok sa isang Facebook group chat ang ipinanganak na sanggol sa halagang 40,000 pesos. Katwiran umano ng ginang, gagamitin niya ang mapapagbentahan sana doon sa kanyang anak bilang pambayad sa medical needs ng kanyang tatay na merong karamdaman. Wala naman umano siyang trabaho at hindi kayang suportahan ang kanyang tatay. Desidido ang Anti-Cybercrime Group na magsampa ng kaso laban sa kanya. Sa dagdag pang balita, ikinabahala ni Deputy Minority Leader Congressman Presley De Jesus ang patuloy na conversion ng mga lupang sakahan patungo sa commercial o kaya ay industrial sa pati na yung mga residential areas. Nag-aalala ang mambabatas na kung mas marami pa na mga bukirin dito sa ating bansa ang i-convert bilang commercial na lote, ay baka lalong bumagsak ang dami ng mga produktong pang-agrikultura na mapuproduce ng ating bansa at mauwi na naman sa panibagong pag-aangkat. Pero tugon dito ng Department of Agriculture sa pamamagitan ng kanilang naging sponsor sa plenaryo ng Kamara na si Congresswoman Janet Garin na wala raw kontrol ang kanilang ahensya sa land conversion kung ang mga ito ay pag-aari naman ng mga pribadong mamamayan. Kaya naman ang ginagawa umano ng Department of Agriculture ay i-maximize ang lahat ng lupang maaaring magamit ng mga magsasaka. Dito umano ay ibinibigay ang suporta ng gobyerno kasama na yung pagtulong sa paggamit ng mga puhunan at pasilidad para naman sa mga nangangailangang magsasaka. Narito ang bahagi ng pagtatanong ni Congressman Presley De Jesus, Deputy Minority Leader, dito kay Congresswoman Janet Garin na sponsor ng budget para sa Department of Agriculture. And we know we are already importing rice, no, and other agricultural products. If this pace of converting agricultural and for industrial and commercial and subdivision, what will happen to our
So our agricultural land. A total of 70,219.29 hectares has been converted from agricultural to mixed use, either commercial, residential, or industrial. Now, while the National Irrigation Administration would like more irrigable and irrigated lands, this is something that that a developing country usually faces. So what NIA is doing now, Mr. Speaker, is to maximize the yield. And that is why for the existing irrigated and irrigable lands, they are paving way for higher yield, better utilization, and more resiliency. Bagian ang pagtatanong ni Congressman Presley De Jesus, Deputy Minority Leader, dito kay Congresswoman Janet Garin na siyang sponsor ng pondo na o proposed plan para naman sa Department of Agriculture. At kaugnay nga niyan mga kabombo, mabilisang kumustahan lamang sapagkat may kinalaman pa rin dyan sa issue ng pondo para sa Department of Agriculture. Alamin po natin mga kabombo, dahil kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon via Zoom, si Congressman Wilbert Lee ng Agri-Party List. Congressman, magandang araw po sa inyo. Si Bombo Dennis po ito. And together with me, si Bombo Everly Rico. Ano po yung kinahinatnan ng paghimay dito sa budget ng Department of Agriculture? Kagaya po niyan, may mga tanong tungkol doon sa land conversion at doon sa pagtapyas ng malaking bahagi ng pondo. Ito pong naturang ahensya. Ano po mga update dyan, Congressman? Ang unang tanong ko doon bakit po binawasan ang budget, no? Kasi yun na nga, no, kung seryoso tayo at gusto natin mapataas talaga yung ating production, yung maintain yung ating food security at prioridad yung agrikultura, hindi po dapat natin ito binawasan, dapat sana dinagdagan, no? Gayunpaman, ang sabi nila kasi yun daw po ang kaya ng pamahalaan, no? Una sa lahat, gusto ko pong sabihin na kung nabibigyan nga natin ng bilyon-bilyon pondo yung mga ibang proyekto na hindi naman po nakakamatay kapag hindi ginawa, bakit hindi po itong pagkain, no? Nevertheless, kung hindi talaga kaya, dahil yun po ang sinasabi lagi, meron po tayong 4 na bagay doon na gusto natin ito ay tutukan at dagdagan, no? Una sa lahat, yung ating pong National Rice Program, no? Dahil ito po ang pangunahing pagkain natin. Alam natin, taon-taon nagkukulang po ang produksyon natin at kailangan natin umangkat at mag-import sa ibang bansa ng halos 3 to 4 million metric tons, no? Bakit po hindi po nadagdagan, no? Kakarampot po ang naitaas ng konti. Kaya ang tanong ko doon, ito bang dinagdag na konti na to, parang mga 600 million lang, kasya na ba to para mapunuan yung 3 to 4 million metric tons sa kakulangan natin sa pagkain? Hindi raw, no? Kaya ang sabi ko, kailangan ito dagdagan. Dahil kung hindi po ito dagdagan, ano bang ibig sabihin? Naka-design na naman ba para mag-import tayo ng bigas? Dahil pag ganyan ang strategy talaga ng DA, dapat DI na lang ang tawag sa kanila, no? Kaya ito ang gusto nating isang dagdagan. Number 2, yung pong post-harvest facilities, no? Dahil taon-taon na lang, ito po ang nakikita natin, yung pong tinatapon ng mga produkto, kagaya ng kamatis, rabanos, kalabasa, repolyo sa kalsada. Nung isang araw daw, meron na namang itinapon yung pong mga, kung hindi ako nagkakamali, parang sili ba yung narinig ko. So, ito po yun, no, yung mga produkto. Ang isang dahilan, ang tanong ko doon, anong dahilan nito? Isang dahilan ba yung kakulangan sa post-harvest facility? Oo daw. Kung oo, bakit ang imbes na dagdagan, binawasan? No? Oo nga, no? Yung siguro, yung mga cold storage facilities, Congressman. Okay, isa pang importanteng punto na nais po naming malaman yung kinahinatnan din ng pondo para dito sa Department of Health. Alam namin, ito yung isa sa mga pangunahin po ninyong tinutulak pa mula nitong mga nakalipas na pagdinig dyan sa committee level, lalo na yung tungkol po sa pondo ng PhilHealth, lalo't napakalaki pala ng savings. Bakit nga ba naging mainit po yung pag-usisa ninyo dyan sa PhilHealth budget, Congressman? Tinalakay po ito sa plenaryo at gaya ng sabi ko sa kanila, kung ito po ay hindi po ako mabigyan ng malinaw na plano ng implementasyon at timeline dito po sa pagtataas ng mga benepisyo para sa
mga miyembro, sa ating pong kababayan, sa ating taong bayan, hindi ko po papayagan na ma-approve po ito. No? Ganun nga po ang nangyari. Dinifer po natin yung budget ng DOH dahil nga po hindi po tayo nakontento no, sa kanilang mga kasagutan. No? Para bang tayo ay pinagbobola lang. No? Dahil mahigit na 1 taon na po natin itong ipinaglalaban. Simula nung sinabi natin nung nakaraang September 6, 2023 na 466 billion po ang kanilang pondo. Bakit po nakadeposito lang ito sa iba't ibang bangko, naka-invest sa iba't ibang bangko. Ngayong taon, ito pong 466 billion ay naging 504 billion na. Samantalang habang ito po ay naka-invest, naka-deposito, habang nag-uusap tayo ngayon, minuto, meron po tayong kababayan na namamatay dahil sa takot magpadala sa ospital, sa takot po na pag dinala doon, walang perang pambayad, walang pambili ng gamot, lalong malulugmok sa kahirapan, mababaw sa utang. So ganun po ang nangyayari. Kaya po ngayong taon, talagang hindi ko na po ito papayagan na i-dribble uli para mag-antay na naman ng 1 taon. No? Bagamat may mga na pagkatagumpayan tayong mga pinaglalaban, napataas natin ng 30% increase ang benefits across the board. Gusto natin ngayon another 50% increase effective immediately. Yung pong mga salamin, dahil apektado po ang ating pong mga senior citizens, mga kababayan nating, we have nearly 40 million nearly blind kababayan na apektado yung kanilang pagtingin, ang productivity dahil malabo yung mata. Kasama na po yung ating mga magsasaka. Napakarami po nila kailangan maibigay po agad-agad ito, yung pong gamot sa cancer, gamot po sa sakit sa puso, na mga hindi po pwedeng installment ang gamutan, kailangan po ang mga ito ay full coverage. Yung pong dialysis, no, na pagtagumpayan na natin ito, na-approve na last week, 6,350 na. From 2006 to 4,000, now 6,350, libre na po ito. Ibig sabihin po nito, yung pong dialyzer, yung pong filter ng ginagamit po sa pagpa-dialysis ay hindi na po kailangan i-recycle. Kasi sa ibang bansa po, yan po ay one-time use. Dito po sa atin, ginagamit hanggang 10 beses. No? Bakit po nangyayari yan? Dahil po sa kakulangan ng pera. No? So ngayon, hindi na po kailangan. Ang punto ko, pwede naman palang gawin. Bakit pinatatagal pa to? May pera, nandyan, naka-deposito, naka-invest. No? Hindi po pwede ito, hindi po natin ito tatanggapin. Hindi ka tanggap-tanggap na may pera po ang gobyerno, naka-invest habang may namamatay tayong mga kababayan. Okay, with that, maraming salamat po at makikibalita kami muli sa mga susunod na pagkakataon. Mga kabombo, si Congressman Wilbert Lee ng Agri-Party List ang atin pong nakausap. Diyan pa rin sa mga update sa mababang kapulungan ng Kongreso. Samantala, sa oras pong ito kuha tayo ng report, mga mangingisda doon daw sa Zambales nag-aalala na mangingisda doon sa West Philippine Sea. Kaugnay niyan, kuha tayo ng detalye sa pag-uulat ni Bombo Bea Pineza. Nangangamba ang ilang mga mangingisda na hindi makapaghanap buhay bunsod nga ng tensyon sa West Philippine Sea kung saan tumaas ang bilang ng mga Chinese vessels mula sa 157 ay naging 251 ng mga ito na iligal na naglalayag sa naturang katubigan. Ayon sa National Security Council, nagsagawa umano sila ng pagpupulong kasama ang mahigit 100 mangingisda mula sa coastal communities gaya ng Subic, Santa Cruz at Masinloc sa Zambales noong Martes, Setyembre 24. Ani rin ng NSC, binigyan nila ng pagkakataon na magsalita at magbahayag ng kani-kanilang concern sa mga mangingisda sa lalawigan, lalo na sa usaping tensyon sa West Philippine Sea at Bajo de Masinloc. Siniguro naman ng ahensya ang mga mangingisda na nadagdagan na nga ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas sa mga nasabing teritoryo. Ito ay para masiguro na walang kahit anong harassment at pangbubuli ang magaganap. Matatandaan na kahapon sa isang pulong balitaan sa Campo Aguinaldo ay nagbigay ng pahayag si Philippine Navy spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na malaya ang mga Pilipinong mangingisda na magsagawa ng kanilang hanap buhay sa naturang teritoryo. Makakaasa din umano ang mga ito na patuloy sila sa pagmumonitor ng mga galaw ng mga Chinese vessels na ito sa West Philippine Sea. Yes, the Philippine Navy, the Coast Guard and BFAR, we're doing everything that we can we would like to assure yung ating mga fisher folks to continue performing your livelihood. Kung may mga dapat kayo iparating sa amin, sa Coast Guard o sa BFAR, please inform us immediately. And this is the mandate of the AFP to take care of the welfare of the Filipino people, mapalupa man o nasa karagatan. Para
Mula sa Bombo Network News, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Habang nalalapit ang mga paghahanda sa eleksyon, may mga natutukoy na mga lugar, mga kabombo, na nasa ilalim ng area of concern, area of immediate concern. Alamin natin dahil dyan sa lalawigan ng Ilocos Norte, yung bayan ng San Nicolas ay kinukonsidera ng PNP o Philippine National Police na isa sa mga areas of concern. Alamin natin ang buong detalye sa report ng Bombo Radio Lawag. Inihayag ni Police Colonel Frederick Obar, Provincial Director ng Ilocos Norte Police Provincial Office, na kinukonsidera ang bayan ng San Nicolas bilang isa sa mga areas of concern para sa darating na 2025 midterm elections. Anya, may mga hakbang na pangseguridad para sa mga naghahain ng Certificate of Candidacy o COC para sa darating na halalan upang maiwasan ang mga hindi kanais-nais na insidente. Sabi nito na pinag-aaralan nila ang mga security measures sa pakikipagtulungan ng Commission on Elections para sa mapayapang paghahain ng mga nominasyon. Dagdag pa niya, tinitignan nila ang mga paraan sa paghahanda sa halalan nitong mga nakarang taon upang ganap na mabigyan ng seguridad ang mga kinauukulang kandidato. So, tinignan ko yung previous security preparation last year, the previous years, and then in-enhance pa namin para mas lalong safe yung ating filing ng COCs. Of course, that's, siyempre ang boss namin dyan, COMELEC, no? So, kami po ay ready na for the filing of COCs for October. Una rito, pinaslang si Barangay Chairman Francisco Bagay Jr. ng Barangay 5 sa bayan ng San Nicolas dito sa lalawigan ng Ilocos Norte matapos pinagbabaril ng mga hindi pa kilalang suspek. Sa ngayon, nag-alok si Mayor Mike Hernando ng 300,000 piso sa kung sino man ang makapagtuturo sa mga salarin sa nangyaring insidente. Yan ang ulat mararito sa Bombo Radio Lawag para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rom Kimuyuga para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala, Philippine National Police nakipag-ugnayan na rin sa Commission on Election hinggil yan sa pagtukoy sa mga hotspot areas sa Western Visayas. Kaugnay niyan, may kabuuan pang report ang Bombo Radio Iloilo. Nakipag-ugnayan ang Philippine National Police o PNP sa Commission on Elections o COMELEC hinggil sa pagtukoy sa mga election hotspot areas sa Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo, kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na nagpapatuloy pang kanilang pagsasagawa ng intelligence monitoring. Ayon kay Solis, ibibigay nila ang impormasyon na kanilang makakalap sa COMELEC para sa listahan ng mga election areas of concern na pag-alaman na noong May 2022 general elections mayroong 44 na mga natukoy na election areas of concern at 172 naman noong October 2023 barangay Sangguniang Kabataan elections sa rehiyon. Maliban dito, aalamin din ng pulisya kung kakailanganin ang karagdagang tauhan para mag-deploy silang lugar na posibleng mayroong karahasan na may kinalaman sa eleksyon, maging ang paglansag sa mga private armed groups na posibleng magamit sa panahon ng kampanya, pagkalat ng mga baril na walang kaukulang lisensya at pagpigil sa paggalaw ng mga sindikato ng illegal na droga ay tututukan din ng pulisya. Tayo naman sa PNP is tuloy-tuloy yung ating pag-conduct ng intelligence monitoring, and during this election period, alam naman natin na we are deputized by the COMELEC, and kung ano man yung mga actions natin, ano man yung mga report natin, kukuha tayo ng direktiba sa ating Commission on Elections. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 9 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Police Report.
Mga kabombo, tatlong individual na lula ng isang motorsiklo nasawi matapos daw madaganan ng tumagilid na dump truck dyan sa Nueva Vizcaya. May update dyan ng Bombo Radio Kawayan. Patay ang tatlong individual na lulan ng motorsiklo matapos na madaganan ng dump truck na may kargang soya sa barangay Bangot, Bambang, Nueva Vizcaya. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Police Major Frederick Ferrer, ang hepe ng Bambang Police Station, sinabi niya na batay sa kanilang pakikipag-ugnayan sa chopper ng dump truck na si John Paul Pascual na residente ng Lubao, Pampanga, ay patungo umano siya sa bayan ng Etchago, Isabela para mag-deliver sana ng soya. Habang nasa palusong at palikong bahagi siya ng kalsada, ay nawalan umano ng hangin ang dump truck na kanyang minamaneho hanggang sa nawalan na siya ng kontrol sa manibela at nawalan ng preno. Dahil may kabigatan ang kargang soya ay tumagilid ito at nadaganan ng truck ang katabi nitong motorsiklo na kinalululanan ni Russell Pascua, Suena Basyon at Fergilin Balance na pawang mga empleyado ng isang fast food chain sa bayan ng Bambanga. Dead on the spot ang tatlong biktima dahil sa malubhang injury na tinamo ng mga ito. Isinailalim na ngayon sa inquest proceeding ang chopper ng truck na maharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property. So ang balak niya sana, ibangga na lang niya dito sa may pababa. Meron kasing hillside resort dito na mahabang pader, kaso hindi niya mapihit yung manibela. Kaya pababa na siya noon, naggewang-gewang siya ng naggewang-gewang hanggang umabot siya doon sa may baba kung saan yung carb portion. Yung carb portion na yon, doon na bumaliktad yung kanyang minamanehong dump truck. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Pasintabi po sa mga oras pong ito dahil sa bangkay ng isang babae natagpuan sa may Baywalk sa bayan ng Lingayen sa lalawigan ng Pangasinan. Progreso naman ang kaso, pinapatutukan na yan sa kapulisan. Kaugnay yan, kuha pa tayong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Dagupan. Ikinalungkot ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Lingayen dito sa lalawigan ng Pangasinan ang insidente ng pagkakahanap ng bangkay ng isang babae sa shoreline sa Capitol Beachfront dito sa bayan. Ito ay matapos na maipaulat na ito ay nawawala noong Setyembre 23 at kagabi lamang ay nakatanggap ng report ang Lingayen Police na may nakitang bangkay ng isang babae sa Lingayen Baywalk, kung saan ay agad na pinuntahan ng pulisya ang lugar at nakumpirmang may bangkay ng tao na natatakpan ng buhangin. Unang nakita ng ilang naglalaro ng volleyball ang bangkay matapos itong maapakan ng isa kaya agad itong ipinagbigay alam sa otoridad. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Lingayen Mayor Leopoldo Batawil na malungkot ito sa naipaulat na pangyayari dahil isang dalaga ang biktima ng karahasan. Aniya na simula noong ma-report na nawawala ito ay agad silang nag-mobilize at nag-post ng isang notice kung saan ay nagbunga naman ang kanilang broadcast ngunit sa kasamaang palad ay wala na itong buhay ng matagpuan. Sa kasalukuyan ay patuloy ang paggulong ng investigasyon sa nangyaring insidente. Pala naman nito sa kanyang mga kababayan na maging mapagmatsyag at maging vigilant sa lahat ng oras. Ang hinihiling ko lamang, ang bawat isa ay dapat mapagmatsyag, vigilant. Dahil sa you can never tell, even your own household, no? Kung mayroon siyang namuo na balak na hindi mo alam, ay baka mangyari. Kaya importante po yung vigilance ng bawat isa. But generally, ang ating bayan ng Lingayen, the capital town of this great province of Pangasinan, ay safe para sa lahat. Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Nicolo Peranya nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines at matutunghayan ito sa pamamagitan ng Bombo Mobile App o Bombo Mobile Application, ganun din sa YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa bahagi po ng Visayas, matututukan para sa mga Ilonggo speaking ang mga programa ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Sa mga Cebuano speaking naman, ariyan ang Bombo Radio Cebu at doon sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. Habang sa mga Waray, nariyan naman ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo ka Star Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Russian Parata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo ka Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, 91 days to go, bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Impuntulo na sa hapon, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Unahon ko kuranay ang balita nagikan sa Iloilo City Hall kay haksanay kag nagpatawaray na sanday konsihal Cabaluna kag konsihal Doron. Ini matapos ang isyu sa nagligad sining nga semana nga gintawag ni Councilor Doron si Councilor Cabaluna nga inagi kurong iya sining nga aktwasyon. Daw maamo man to kainit sa Senado si Senator Alan Peter Cayetano kag Senate President Juan Miguel Zubiri, former Senate President Juan Miguel Zubiri, ang katanay magtapong ulayo. Istoryahanta na karon sa Senate at kita na sa bahin sa syudad sa Iloilo. Kay ti habuyanay lang isang matinggas ka tinaga orang masaming ang pagtawag ni Councilor Doron kay Councilor Cabaluna nga inagi kunong iya sining mga lihok ukon ng pagtumod sa mga ginahimo sini sa City Council ni Konsihal Cabaluna. Pero ti subong haksanay ang duha nangayo sang pasaylo si Konsihal Doron kay Cabaluna. Tigin baton man kag all is well na
Mag-amo sini pro basi bla kon na maglabot mas punto nga may another round naman bla pro nagano gino si konsihal Doron gid nag palapit sa kay konsihal Kabaluna kag nagayo sa nga pasaylo. Standby kay istoryanta na sa Senate tuya gani yan. Anong gusto mo? Anong gusto mo? Sunto ka na lang tayo? Grabe sa mga mga opisyalis naton sa gobyerno. No? Amo niya guro Bumbo Umel ang ang ara sa aton sining national anthem ang mamatay ng dahil sa iyo. Nga. to mangin matay gid sila. Ti kunang pangimatyan nila para kung tanis kayuhan sang pumuluyo mas labing mayo kag pangamuyuan tas lang nga magdamo pang ila sining kaliwat. Sa aton sining mga kauturan. Anyway, balik-balikan ta na karon. I-check tanay ang linya bini Bombo Angel Tan sa latest man kay ti subong man nga adlaw sa aton sining mga kabombo aprobahan ining mga prangkisa sang tricycle. Kay kumadumduman nyo pa banwanag ugat ining kontrobersiya sang nakaligad siniya nga simana sa sesyon. No? Kay ginasuggest din ni Councilor Doron nga dapat ma-take oath kag sa tubang sa nga members sang Sangguniang Panglungsod ining mga tag-iya sang tricycle nga nag-apply sang ila siniyang prangkisa. Tinatuman ini sa aton sini mga kabombo nga magpadulong dito personal ining mga aplikante sa prangkisa sa ila sini nga mga tricycle. Sa aton sini nga mga kabombo. Okay na bala ang duha? Mayo na balang ila sini nga pagtamdanay? Standby kay balik-balikan ta na 6 days before deadline sa voters registration. Madamo pamalayhan ang nagahingagaw sa pagparehistro. Agod ngayon sila ang makabutos palabuton sa 2025 midterm elections. Kag hibaloon taman ang preparation sa Commission on Elections. May kantanan sa filing sa Certificate of Candidacy sa mga magapapili sa palabuton man nga midterm elections. I-check ta si Bombo Hana Andasa kung ano na ang latest diri sa bahin karon sang COMELEC. Kay ang COMELEC Banwa why na yan sang ulo extension pa nga ihatag para sa mga luyag nga magparehistro, luyag nga magpa-reactivate, luyag iya nga may ligwaton sa ila sining voters registration. Kay naghatag na ang COMELEC sang malawig at simpo para nga mahikutar ini angot man sa palabuton sining 2025 midterm elections. Check ta bala si Bombo Hana Andasa. Han, sa report please come in. Nagalaom ang Iloilo City COMELEC office nga magkadamo kag magadugang pa ang numero ng mga nagparehistro nga botante para sa palaabuton at 2025 midterm elections sa Bombo Chama. Subong may ara na ang total nga 300,000 plus nga mga active voters diri subong sa Iloilo City kung sabihin may data ining per quarterly na nagsugod ang pag-open sa voters registration sa Pebrero 12 so Hunyo 30 may ara sa successfully nga mga nakaparegistered nga 18,000 sa mga botante kadugang naman diri ang sang July 1 to September 24, 2024 hapon nga adlaw may ara pa sa 14,871 diri man subject to election registration board for approval ang ining 14,871 so meaning ang kabilugan diri sa Iloilo City may 300,000 plus na nga mga active voters plus sang sining 14,871 nga subject for
approval sa election registration board. Diri man sa bahin mo diri ang nag-deactivate sa 25,000 voters man ang Commission of Elections sa Iloilo City. Bangod nga wala ka boto sa mga nagiligad ng mga eleksyon. Ang iba na patay na, kag iba nag-transfer ng ila boto sa pila kag ibang lugar kag mga overseas Filipino workers ni Bombo Chama. So with this, sa subong ati nadala o man gihapon ang Iloilo City Comelec sa timadugangan pa ini kay as of now kan makita naton man diri mismo sa may Iloilo City Comelec madamo sa gihapon sang nagahingagaw nga magpadulong man sa ila opisina at gipiraman sa venues na ila na patigayunan sa registration of voters registration kay Tito Subong kasi nga bulan sang Setyembre karuhon natin sa mga tagpalamat ikitang ibang di mo siya nakita naton kagina nga daw naga sila sa lapak ng diin bala may registration sa ining pagboto sa 2025 week elections yara na subong ang COMELEC office nga nagakita sa registration dito sa area sang Festive Walk Mall Iloilo sa distrito sang Mandriao. So to be clear, sa Liwata sa Festive Walk Mall Iloilo na ini sila nagabaton sa mga registration kaya diri sa may opisina nila diri sa may atubang sa Iloilo Terminal Market medyo makamay diri Bombotsang pag hindi makita sa ining lugar man ang impact sang ining mga botante na nagapadulong dili nga may tuyo nga magpa-rehistro kag iban mapag-reactivate. Diri man sa bahin sang gyapon sang numero sa botante ang mga rehistrado na nakitaan man diri Bombotsang nga mas madamo sang mga nagpa-transfer bala sang ilang mga boto from lain-lain nga provinces kag municipality man sa province kag sa ilo diri sa Iloilo City rason man iban diri nakapangsawa nakapamana kag diri na magaboto sa ining 2025 midterm election. So diri man lakip naman diri ang mga new registration sang mga 18 up nga mga botante ang nagdugang man sa ining botante sa Iloilo City. So diri man labot man nato ang bahin ni Atty. Pinky Jeveny G. Tentativa ang election officer for sa Iloilo City Commission of Elections. Iagin na pahayag dari nga sa bahin sa preparation for filing of a certificate of candidacy nga sa October 1 to 8, 2024 subong adlaw nakalatala na mag-ocular visit ang Iloilo City Comelec kag Iloilo City Police Office sa security man sa ining filing of COC na naka-finalize na kahapon lagi ng adlaw naka-finalize na ang venue sang filing of COC sa Robinson Mall main sa may Ledesma Street Iloilo City proper. So sa liwatang ining filing of candidacy dira sa may Robinson Mall main sa Ledesma Street Iloilo City proper. So diri man sa pahayag man diri ni Tentativa una na tani nga na pili dito sa may Festive Walk Mall Iloilo kasi given nga dako man dito somehow ang ining mall pag malapad dala sa may Mega World area Bombotsang apang daw nakitaan nga medyo may mga gintang consider man mga bagay sa angay nila mga daw private kaya sa may sagwa kag diri sa bahin sa Robinson Mall main Iloilo City proper ang paragayon na ining filing of candidacy sa may cinema sa may third floor sa ining Robinson main mall Bombotsang. Diri bala ka pamatian nato na ining pahayag ni Atty. Pinky Jeveny G. Tentativa. So now as we approach the home stretch na sang registration period sa September 30, as of July 1, 2024 until yesterday, September 24, 2024, we already have 14,871 na applicants for registration, transfer, correction of entry, and reactivation that is subject to Election Registration Board approval on October 14, 2024. So we expect na magataas pa ang number of applicants comes the deadline sa September 30, 2024. So far, as of February 12, 2024 until June 30, 2024, sa duha ka ERB hearings, we have approved mga 18,000 registered voters. So nagdugang ina sila sa aton na existing registered voters. But we also have to consider na nag-deactivate kita sa around 25,000
voters because they failed to vote twice in the previous elections. And then we also deleted ang mga nakatay na registered voters ng Iloilo City. Those man nga nag-transfer from other municipalities or cities, or even ang mga overseas voters gina-archive na namon. So around 25,000 ang gin-deactivate. We have, as of July 15 ERB hearing, we have 319,294 registered voters, plus this remaining 14,000 or more na subject for approval. We cannot say the exact number or the definite number, but we expect gidyasang influx sa registrants comes the deadline. But as to the number, hindi kami kahambal. Pero if we have to compare, last week, that's around the entire week is 2,155. So we expect siguro more than that for the entire week na sugod sang Monday. And diri kita sabahin sa preparation attorney sa Iloilo City Comelec Office sa palaabot ng filing of Certificate of Candidacy. Ano na ang preparation and diin kita mismo ang venue sini. After considering all the considerations regarding sa filing sa COC, we have decided na we will conduct this sa Robinson's Main sa city proper, third floor sa cinema. So we have to consider before nag-decide kami nga sa Mega World Tani, but after due deliberation with the COMELEC, with the management sa Mega World, also with the PNP, we have to find a more suitable nga makahandle. We have to consider the crowd as well. So ginpili namon na ang Robinsons as of kahapon na finalize na namon. So do we have expected number of candidates na magapadulong sa inang venue, attorney? We do not have the exact number of aspirants, but that's considering that there are political parties na, and for example, complete ang ila line up and all. Pero hindi na siya muna kadamo compared of course sa barangay elections. Nabatian diri sang election officer 4 sang Iloilo City Comelec, attorney Pinky Giovanni G. Tentativa, kag diri man kaangot man diri sa mga ilaman preparasyon mismo sa ining mga kandidato nga posible magadala sang ilang mga pakulo bala sa time sang filing of candidacy. Okay laman kuno ini kag i-heads up lang at least nga makabalo ang Commission Election Iloilo City kung ano ang mga pag-abuhaton titibang sinigiban ng mga kandidato nga magdala sinigilan ng mga grupo-grupo, may mga paghimuon ng mga dominion rally nga mga dumanta to sa tuanay bumbuhana, may mga nagparada sini nga mga tricycle, may mga nagparada sini nga mga single nga motorsiklo, may mga may mga tarpaulin nga dala, may mga drums nga dala, i-allow bala ini nga makasulod sa nasambit sini nga mall? Yes, sabang siya mo pa na ang ilaman nga pag-istoryahan karon sang director sang Iloilo City Police Office sa Police Colonel Kim Ligada kay somehow concerned man diri ang security kag amo man ang traffic if ever gid man na may mga pakulo, may mga parada kag mga dalagkuan wala ini sila nga mga dalaman mismo dira sa mall kay mismo ang management sang Robinson's Mall main maga-istorya man sa COMELEC kag Iloilo City Police Office kung ano gid man ang expectar nga pagdalon. But with that, kung magasiling kita sa mga violation, mahimo nga makabig nga violation ng ining mga pakulo nila, hindi pa abang mo chambet, hindi pa man ang time sa campaign period to be clear. Alright, pero si COMELEC Officer Tentativa, ang iya sini nga gina-expectar iya nga next Monday, September 30, amo ang deadline na gid sang or last day na gid sang parehistro sa mga butante dira nila ginalauman nga man naguso ang tawo bumbuhana kay subong medyo gamay pa lang nagaparehistro aw.
Yes, Bombo Chom, nga ti sana batian natin kanina siya pahayag nga last week kani naka-record sa 2,000 plus, pero kung makita natin nga daan, usually kung inibala ko mas nagalapit kay deadline amo pa na nagadamo pagid kon mas nagadamo pagid ang ining pagpadulong sa mga botante agud magparehistro o kung magpa-reactivate amo na ang ginabantay-bantayan nila. That's why nga ang venue sa Festive Walk Mall Iloilo ang ilang venue for registration agud malapad kag makita ini sila tanan man kay ang iban man nga Ilonggo just like kaina may mga nagatalang-talang pa kung diin gid man ang registration kay diri sa ilang opisina diri sa may Iloilo Terminal Market wala na ini sila dabaton pang walk-in so for ano man nga registration tanan dito na sa Festive Walk Mall Iloilo for registration. All right. Ini si Bombo na join Mendoza Andasa para sa number 1 and most trusted region natin kinakantry Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid da Bombo Hana Andasa sa imo sining follow-up report. May kantanan sa voters registration ti madamo na sa pamaging ginhimo ang COMELEC. Just like sang pagpatigayon sa mga satellite office. Sa mga mall ginapatigayon naman ang mga registration para nga ti daw kasubong bala nga arabisan ara ka sa mall pagparehistro mo pwede ka pa makahangaw-hangaw so on and so forth, no? Gindalaman sa barangay para nga mas mapalapit sa pumuluyo nga wala pa makaparehistro ang mapa-reactivate or may transfer of voters registration mahikutar kag gilayon nga matapos. Pero galibugin yung ulo naton sa ginatawag sini naton bala iyang Filipino mentality nga kundi into ya ang deadline dito kag di naguso. Ti dapat dulaon tanang amo sinaya nga mentalidad. Nga hatagan naton iya sang importansya ang malawig sini nga tiyempo nga ginahatag sang COMELEC para iya sa pagparehistro, para iya sa pagpa-reactivate or transfer man sang imo sini nga voters registration. Tiyang iban sini bangod nga last week nagtalang-talang. Ti mayo kung tani balabanwa mga habal ikaw iya nga ang iban hindi pa kabalo, hindi pa ka insindi sa mga patakaran. Ti mayo kung binulan pa balang nabilin pero ining anom na lang kadlaw sa aton sini nga mga kabumbo. Sa anom sini iya kadlaw way pa nadadala ang pizza 29 kay Domingo ng adlaw. Gani kung ginahatagan sang kay gayunan nga mas temprano pa mahikutar ang mga kinahanglanon para iabi sa voters registration ti nagakadapat man sini iya nga hatagan ta sang tsimpo. Sang lapit na lang mga biyan before pa man sa nagahilapit sa adlaw sang deadline ti sa nasiling tanan mismo na iya ang COMELEC ang nag-reach out. Nagpangita sang pamagi agud nga mas mapalapit kag hindi na padulong pa sa mga malayo sini nga lugar. Ang mga luyag nga magparehistro, magpa-reactivate, magpa-transfer sa ila sini nga voters registration para less ang hassle. Ti kung wala ka pag ideya kag hindi ka pa ya makaparehistro, ti ang problema hindi iya sa COMELEC. Ara na iya sa imo. Kag bala mo kung ano pag masakit kung hindi iya ka kaparehistro, hindi ka kay ngagaw. Hindi ka kadawa-dawa eh. Di bala mong bukres? Di bala mo Ninoy Dante? Muna gani. Parehistro. Kung gusto mo makadawa-dawa, parehistro na. Sa pag-file pagin sang Certificate of Candidacy, ginapangunahan ko na kadaan ang kutob sa ma-file sa ila sini nga COC. Maluoy kamo. Hindi nyo na himuang nga extravagant, hindi nyo na paghimuang nga daw circus, hindi na kamo manipon sang tawo nga maglinya nga daw mga pala kag subay kag magupod-upod sa inyo.
Kay nahibaluan nyo naman ang sitwasyon diri naton sa syudad sang Iloilo. Tuman kagutok. Oh? Sa masunod nga simana, pizza 1, tubtob 8, may mga klase, ina. Kabati ka mo? Ha? Hindi ka mo magpinatay huya, kaga hindi ka mo inang wala ba lang sang, ano ba, tawagan nini? Anong term sina? Why ka mo sang konsiderasyon bla? Kaya ang pizza 1, hasta sa 8, 1, 2, 3, 4, Biyernes. City kagang 8, may mga klase, inatanan. Ti karon, kung mangganoy naman kamo, sa mga tawo, palinyahon nyo naman, pakuridason nyo naman nga daw mga pala kag subay, mapugok naman ang dalagan sa ngaton sining nga trapiko diri sa syudad sa Iloilo. Mahalita naman ang mga estudyante. Mahalita naman ang mga empleyado. Ang iban ng empleyado mahalitan. Kahit yung iban ng mga empleyado nga sa City Hall, lapit kapin pagi kung job order ka, tiway kami mo. No? Amo man na sa iban, sa aton sinima kabumbo. Kay kung pinsaron nyo na napangganuyon nyo naman ang mga tao, dira, magutok kita diri, nagapanawagan kita sa kampo ni Mayor Jerry Triñas, ni Congresswoman Jan Barunda. Idua mo lang ni silang lagko, gid mo. No? Pwede ka mo siguro makadala sa mga supporters nyo, pero hindi man na mo sinakadamo. Oh? Hindi naman ka mo siguro nagakinanglan pa nga magpaparada, magmotorcade, makuha sa mga tricycle, tricycad, single nga motorsiklo, para nga magsunod-sunod sa inyo pakadto dra sa may Robinson's Mall. Kay mapile ka mo sa inyo sini nga certificate of candidacy. Ulik di nyo man ang mga estudyante kagang mga nagatrabaho nga hindi man mahatagan sang huol sa mo sina nga mga inadlaw kung saan o kamo ma-file sa inyo nga certificate of candidacy. Ti mahambalabi karon ang sa kampo ni Mayor Jerry Triñas, mahambalabi karon sa kampo ni Congresswoman Barunda. Kati isa man lang nakadlaw, why question? Isa lang nakadlaw, pero paminsaron ninyo nga kamo dapat nga mga opisyal sang gobyerno ang magatindog bilang ihimplo. Hindi nga kamo amo mandira ang nagauna-una kag mandatos man, sa kinartons kag sirkos nga sahi isang pamulitika nga ahaw mapile kamo sa inyo sa certificate of candidacy, damo pa kamo sang nabalaan sini nga mga pautot dira. Make it simple. Kaya kung mag-file ka sa certificate of candidacy, kinanglan mo gid mangganoy isang tawo? Para ano? Show of force? Ang matutuod nga isipay isang puwersa sa Mayo pa? Dason pa yang tuig? Tiyan mo lang nato, nag-apilar kita. Hindi lamang sa kay Congresswoman Jan Barunda, kay Mayor Jerry Triñas, sa iban pagid. Kabay pa nga hindi ka mo manginhaso.
Hindi ka mo manginhaso, hindi ka mo mangininto. Kay kumo mapile ka mo sa inyong certificate of candidacy, guyuro nyo yung tanan sini nga tawo. Ti-file ka mo to, nakalawig. Ang mga tao, matinanga man to. Be considerate. Sa aton sinimatag palamati. Kabay pa nga pamatian kita sang mga magapapili by 2025. Kag personal ko niya nga palinton or advice man sa mga butante diri sa syudad sa Iloilo kung sino gani ang magtuga sa inyo sang huol sa masunod sini nga semana. Tandain nyo. Tandain nyo. We cannot afford sa aton sini nga mga kabumbo nga damo pa kita sang arte sa pag-file sa nga certificate of candidacy. Lantawan nyo bla? Kalabanan sa mga kalabanan sa aton siniya nga mga mayor nga dalanon diri tag isa na lang kalane. Ang isa kalane ginahimo pa nga two-way. Dira nga area sa palibot sa nga Robinsons Mall ang tawa bala kay kaikit-ikit na dira. Sa mga lagyan, tiganuyon mo pa karon kung sino to yung mga hatagtagan mo tag 100, 200, 150 to 50. Halit ya matuga nyo ya sa iban nga nagatrabaho. Iban sini nga mga empleyado, kagilabi na gid sa mga estudyante. Magbuhi gani isang mga estudyante diri tubang lang kay Stasyon Sus Maria kagusip nga bisan bisikleta do hindi gani kagi. Pwede man naguro nga file sila nang nagatagiti ang init bla para way gawas ang tao sa gwa. 28 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Nag-standby mo mo Angel? Aras mo mo Angel? Okay. Check ta niya nayo. Kay do good news ni karon. Daw nagligad nga si Mana ang imahe sang City Council mo now. Subong kay naghaksanay si Doron kag si Kabaluna. Daw matamat na takilin lang na pero do muna raw kay do nami ang haksanay lang duwa kulang na lang maghalukanay sila. Ti ining paghaksanay sang duwa ka mga lalaki Bumbo Chris kag Maninoy Dante kung makita ni sang iban sining ilabi na gid ko mga kabataan sa una mambal sa dua ka laki gaksanay inagi pero tindi niya hindi na ekspresyon na yan sa mga kabataan pero tindi niya seryoso ni kay nagpangayo sang pasailuanay mo. I-check ta bala si Bombo Angel Tangel sa report please come in. Bombo siyam na ngayo diri sa patawad Iloilo City Councilor Romel Duron sa bilog nga konseho bangod man abi sa iya nga ginapangambal with pangbuyan nga tinaga kag nangin iya nga pag ginawi sa patigayon ni sesyon sang naligad nga si Mana nga nagrason ini siya sa madamo pagid nga mga reaction man abi negatibo man sa basin ng LGBT community. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Councilor Romel Duron, iyang pahayag nga ang iya sini Bombo Cham nga pagpangayo sa pasensya kay tawo lang man siya kuno I'm just a human nga amo sini ang mga pagginawi niya kag at the same time Bombo Cham ang iya kuno nga temper amo na do nagpangayo gid siya sa pasensya kay man ang nagatabo abi diri siya isa kuno sa mga senior kuntani nga councilor. Pero kalabanan nga nagsaway siya ang mga kumbaga mas bata pa, mas mga hubin pa kuno sa iya Bombo Cham. At the same time, ining ginalantaw niya nga ang pagsaway niya po ni Brick Councilor Kabaluna, ang iya mga gimpangbuyan na question, nagapati ni siya, nga valid man ini, dapat ini masabat. Pero ang hindi man namian sang konsihal, nga same man sa ginambal ni Rigad, nga ang ginhimo po ni Councilor Kabaluna, sometimes nag-question ini siya, question man ang ginhaboy sang konsihal sa iya Bombo Cham. So hindi mas nag-init abi ang sitwasyon kag ay napunggan sang konsihal lang ko galingon kag nabuyan ng mga tinaga
Kataginiambal yaman abi the last time sa kay Councilor said si Cabaluna Bomotcham. Kag in-raise man niya diri ang concern nga sadto bilang chairman sa Committee on Transportation, taagyan niya ang siniya proseso. At the same time, sadto ara man siya sa LTFRB. Rason niya gira-try niya imply, gira-suggest niya kung ano ang mga nahibaluan niya para in case na magsukpanay bala sa council, may ara nga crisis sa gihapon niya isubong nga adlaw ang Bomotcham. Kaya di ba last time to ang ginumpisahan dito is ang pakalendar ni Councilor Cedric Cabaluna nga ma-approve ining 281 nga mga application prangkisa sa mga owner-operator sa mga tricycle. Pero subong adlaw nagkadto diri ang 281 ka mga individual sila giti. Rason nga dito medyo puno or like almost puno bigla ang 6th floor diri Bomotcham sa City Hall na sa tuod lang hindi gid kasarang ang aircon diri sa asang session hall Balabang Bomotcham. With this one, doon nag-istorya man si Councilor Doron, hindi lang sa Bilog ang Konseho, kundi sa tanan niya mga nagapamati. Pingpang kupaan niya isa-isa ang mga konsehal Bomotcham, aside abi si Councilor Cedric Cabaluna. Pamatian tabala ang kabahin diri sa nangina privilege of speech ni Iloilo City Councilor Romel Doron. Question I raised was also thrown back to me. Ang akon mamangkot, balang ginabalik man sa akon, is it proper way to address or to answer that that question, which is also irrelevant to the case. And this happened not only one instance, but in several instances already. Last time when I asked whether a survey was conducted, inbalik naman sa ako ng pamangkot. So sometimes it also irritates you. I am just human, no? So pasensya lang gid no sa akon man nga demeanor kung isa nagaamo ko na kay di I feel nga ang akon pamangkot should also be answered. Dapat pamangkoton man kay di irrelevant man to the issue. No? When I say nga nakasurvey ka sa amo nga ruta, yati ikaw nakasurvey ka man sa una, ito ginabalik pala sa akon. So is it proper way of answering? Kaya di ang aton we want to pass an ordinance after discussions with one another. No? So pasensya lang gid kung isa nga I also lost my temper. No? Oh? Sa kadugayon ta naman, no, malakaw kung isa naga-iritar man ta. Kuan senior citizen naman ta mo. Oh? So, pasensya gid sa akon mga kaugdanan kung isa ginasaway nyo ta kita pang maedad, kita pang ginasaway sa aton mga hubin nga upod bala. Oh. And I have nothing against anybody, no. In my office, I treat everyone with respect regardless of your sex, religion, or whatever. I don't question that, no. We are here to support our constituents kag sa aton mga tricycle driver nakita man nila kung paano ko na magbulig sa ila sa muna. And just the same, amo man ato gyapon, no, buligan man aton gyapon sila, no. I always submit to the members of the council kay the majority rules. Kung ano ang ginasugtanan, anong kasugtanan sang tanan, amo man ang inapati ta. In fact, when the tricycle road plan was passed, I was the only one who objected. And then I still follow kaya amo na ang nakasugtan sa majority mo. Problems will come up from time to time, but ako ni ate, doon di nyo man mapunggan guro mag-raise ang relevant nga issue kay with all humility, dugay man ako sa transport, not only as committee chairman sa transportation, but I've been with LTFRB. Kagakubra naman sa una is conduct survey, and for your information, the tricycle franchises was vested with LTFRB before 1991. So, to repeat again, I have no quarrel with Councilor Cabaluna. Kag palapitan ko gid siya kay amigo ko ni Brad ko pa ni sa speaking. What is past is past. Thank you. What is past is past.
Bombacham nabatian sa mga kabombo naton si Iloilo City Councilor Romel Duron and after Jel, malantaw ko biliwat mong bukres ang video, ay kumadakpan gid mayo, etong naghaksanay gid bla. Tapos may audio ni siya kay doon naghambal. Sige, pamatian tabi si Councilor Duron ang pinakauna gid. Sige, i-play bill ko. Again, I have no quarrel with Councilor Cabaluna. Kag palapitan ko gid siya kay amigo ko ni Brad ko pa ni sa speaking. Wow. What is past is past. Wow. Thank you, thank you. Okay na mo bukres. Ginadayaw naton si Councilor Romel Duron sa pagpangayo sang pasaylo sa iya sini nga mga kasaypanan. Amo niyang matuntuod sini nga lalaki. Kabalo magbaton sang iya sini kasaypanan kag ginpanindugan niya kung ano man ang kasaypanan niya. No? Kag nagpangayo sang pasaylo. Nagpangayo sang pasensya. Hindi tagin man malikawan, abi, nga hindi man niya sa tanan sini nga tsimpo, no? Why kita nagakalipat? Kung isa nagakalipat kita, hilabi pa kung magpangibabaw ang kainiton or emosyon sa aton sini iyang kaugalingon, nga may mambal kita nga mga masakit sa aton sining isig kapariyo. Pero this time, no? Ako nagahanga ako sa ginhimo ni Councilor Duron sa pagpangayo sang pasaylo. But siguro reminder lang sa gyapon, Bombo Angel, no? Ngati kay mga elected official ini sila, no? Nagakadapat gid sini banwa nga from time to time i-remind ginilang ila sini nga kaugalingon, no? Nga mag-akto man sang maayo, no? Hilabi na gid kun yara sila sa sesyon kag nagatungod sila sa ilat sini nga trabaho bilang mga legislators, Chel? Actually, Bombacham, umana ang punto nga kumbaga, damo ang nagalantaw. May mga kita nagabisita abi sa City Council, lantaw abi nga timaten sila sa specific abi nga agenda. Mag-amo sa tastada kag makitaan sa mga pamuluyo nga naga-benchmark sila ni Bombacham ang mga pila ka mga councilor sa iba nga lugar, pero amo sini ang do nakakita o mabatian abi nila sa bahay sa Iloilo City Council. Si hindi ini siya manami sa bahay naman ni Councilor Cabaluna, ginabaton niya ang pagpangayo sa pasensya ni Councilor Romel Duron abi sa iya mga tinagaagang pangbuyan, ano sini ang banggianay nila, pero sa nagpangayo man sa pasensya si Councilor Cabaluna bangod according sa iya, mangin involved man siya or involvado man ini siya sa nangin sitwasyon nga tinagtuga bisang hindi maayo nga kumbaga emotion sa bahin sang LGBT community Bombacham. Pero ang ginapunto rin ni Councilor Cabaluna nga dapat hindi paghimuon nga normal ang mga tinaga nga ginpanggamit ni Councilor Duron kag hindi dapat pagdalon sulod sang Iloilo City Council. Kag with this one, do okay naman kag ipamatudan man niya nga wala sang personal sa ila nga duwa Bombacham, kag do natural lang ni kuno sa bahay ni City Council nga makasabtanay abi nga maka-share sang tagsa nila ka mga abi mga knowledge nila kay no o kunawin malabang Bombacham nga anay chairman man sang Committee on Transportation si Councilor Romel Duron, kag ang iya panawagan ni Councilor Cabaluna amon ko hindi pagamiton ang pinag-aablabang Bombacham at inagi sa amo sini nga pang ginawi sa mga normal na sitwasyon kay dilo insulto or hindi siya manami kung pamatian Bombacham. Pamatian sa bala ang kabahin diri sa pagpahayag ni Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna.
We like to manifest nga wala man gid ya personal nga paano man nga malain between the two of us, no. I've always said nga pareho kami nga gusto maayo ang among trabaho, id ang tanan nga bagay, galing in the process also because we care for the sector. Natural ang pagbangyanay kag hindi pagintindihanay. So I appreciate the humility of our dear counselor and accept wholeheartedly ang iya pagpangayo sa pasensya. In return, I also would like to express ang akon man pagpasensya so ano man ang naging contribution ko sa naging natabo nga sitwasyon, no? And I hope mula na akong panawagan that we really have to stop all mga munablang mga termino ginagamit na hindi maayo, no? And muna ang aton responsibilidad. And with that, moving forward, I will endeavor also to really do my best to work hard with the sector or the issues that are there in the committee so that makasabat kita sa isakto sa aton mga colleagues, sabi na sa aton konsehal, si Councilor Doron, sa aton mga tricycle drivers nga rin diri, no. Sa nagligad require ang inyong personal appearance and we appreciate your presence here, no. So again, thank you to Councilor Doron and thank you to the members of the August Body. Salamat gid. All right, Jel. Oo, nagkupalan dyan sila bambotsa mo sa mila sports sang video ni Councilor sa Kabaluna. Pero di kung balik-balikan ta, kung abi nag-ignite or nag-upisa din pag-inaway, pagbanggianay sa duha ka No, okay na guro, Jel, kinaplastar ko na gina, hindi na napagbalikan, tapos naman, base malabalikan, nakagmadumduman nila, liwat, magtanom sila sa kalain sa buot sa isa kag isa. Anyway, thank you, Jel. Ay, dugang ka lang bambotsam, at alam mo to bala, the last time, okay naman to siya. Pero kung gusto niyo mabatian bambotsam, ari nga do, i-insert mo, kay amo na yung natabo ko sa City Council. Okay naman tani. Pero doon medyo nagpapatibati pa sila nga duha. Kay ang move ni Councilor Sadri ni Councilor Turon the last time nga dito dapat makaduli personal kuno ang mga tricycle operators and owners, pero diri sa buong adlaw naman nagambal naman si Councilor Romay Turon niya tani pwede naman lang tani kuno ang mga presidente nga magkadto in behalf sa ilang mga miyembro. Kaya mo itong move ni Councilor Kabaluna nga pakatuon na lang sila kasi sa nanging suggestion, nanging agreement sa Piloga Council, amo ito na puno ang konseho. Kag mismo si Councilor Romel Doron ang nagpasumpa sa mga abi operators na amo to do medyo ka na do iligay naman bomot siya ang gamit nga term abi kag amo to nalaputan abi mga 11:30 nakatapos ining 281 ka mga operators sa pagsumpa nila Bombo Cham. Si Bombo Angel, si Bombo Angel Pichillertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kida Bombo Angel Tan. No? Ti naglawig ang pinasumpanay hasta maglason si media. Kay damo-damo ang nagsulumpa. Ti subong malang ni nga dapat aragin kag damo nagatambong. Kabalo naman kamo kun nga dapat permi damo tawo. Kabalo naman kamo bantayin nyo bla pagkatapos ng eleksyon. Maambal naman na sila nga i-revise ta naman ang amo nga i-amend ta naman ang amo sini nga ordinansa. No? Ang amo sini nga bahin sa ordinansa i-revise ta naman kay ti kita nyo naman sa nagligan to pagpasumpa ta halos na nagutok tadi nagdugay ti mga presidente na sa sunod. Di na abot na kamo ni kasi sino naman makaabot sini sa ilaman abot na kamo ni bubot araw-araw pa 45 minutos na nakaligad sa takna ng alaw na pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kag impormasyon ipakigbahin tabla sa inyo ang paghangkatanay sang duwa sini ka mga senador may mga lightning in thunder pakita nga nabatian sa tunga nanday former Senate President Juan Miguel Zubiri kag Senator Alan Peter Cayetano, si Mr. 10K. Now, may kang tanan ining isa nila sa 10 Embo. No? Sa ton sining mga kabumbo ining napulo ka mga barangay bla dito sa Taguigao. 10 enlisted men's barrios or ining 10 Embo. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdum. Oras naton, 46 minutos na kaligad sa tak ng alauna.
The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 22 to 28, 2024. Sa sininga weekend, never miss the chance nga mangin kabangin sa isa ka-exciting nga musical exhibition kaupod ang Rock Station Band sa concert at the Plaza. Blasting off alas 6 sa gabi sa Setyembre 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo mga iban ay igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga simpleng nga pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga kadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo, maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy apang ang ginpaandam sa mga eksperto
amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DUFM Bombo Radio Iloilo. Nangin mainit kag naglabot kani sa punto nga naghangkatanay matapungulay na lang si former Senate President Juan Miguel Zubiri kag si Mr. 10K Senator Alan Peter Cayetano. Ini may kang tanan sa pagduso sining resolusyon nga ilakip ang 10 enlisted men sa Barrios o kon Embo Barangay sa Taguig City kag Pateros kag ang pagkumpirmar sang pag-increase sang number sang pagpasaka, pagpadamo sang number sang councilor sa tagsa ka distrito sang Taguig. No, ti mga alas 9 na tong gabi kag dumanog takop na iyang sesyon kag duso ini ni Senator Peter Cayetano ti ambal ni former Senate President Juan Miguel Zubiri sinya ti amuning budlay kay why niya mabutang sa aton sining why niya mabutang sa aton sining agenda kag nga gulpi lang niya do interject or igulo mo lang niya, no, kag ti ambal gani ni Senator Pia Cayetano, no, ang hindi man sila why man sila sang tinutuyo nga ti do katulad ng ilam lang nga do ipasulod mo lang para nga ma-aprobahan lang kay ti gamay na lang tawo or sa malipot nga pulong do kasubong nga ipalusot sa aton sinikaron niya nga mga tag palamati. Ti gin-acknowledge man although ining resolusyon nga makaano kung tani may potential sini nga disenfranchise sa mga boto halin sa Embo Barangay, pero nag-request nga ti istoryahan lang ini sa subong abing adlaw Setyembre 25, no? Ang last session before pa man nga mayara sang 1 month break ang Senate sa aton sini nga mga taga palamati, pero ti ari ba lang kamahin, no? Sa aton sini nga mga kabumbo sang jutayan lang kuntani mayara sang way takbalo kung anong mangin sahi isang fighting style ni Senator Juan Miguel Zubiri kag ni Senator Alan Peter Cayetano. Nagserbi man yang referito sanday Kim Jong-un, Senator JB Ejercito, kag si Senator Pia Cayetano. Ari ba lang kamahin sang mainit sining sitwasyon kagabi sa Senado. Under the rules, you have 1 day.
don't give me that Don't sinisip din, pare. Pag lugar mo, ilang beses ka nakiusap sa akin eh. Huwag mo ako sigawan. Ilang beses ka rin nakiusap pa. Hanggang doon na. Nag-abroad ka ba eh. Anong gusto mo? Anong gusto mo? O, kung sa akin na, gusto mo? Kung sa akin na, sindak ka na sindak dito eh. Bakit? Sisigawan mo ako ng pakialam mo. Wala akong pakialam sa pumoto doon eh. Sinabi mo yun, just interest mo lang iniisip ko eh. Gusto mo ipapa-50 ano mo kami? Sabi ko sa'yo, sabi ko, Karen, baka pwede makiusap. This is too important. Ano? Amo to ang malipot lang pero mainit siniyang sitwasyon sa aton sini nga mga kabumbo sa Senado. Pero later on, daw kasubong man niya sang natabo sa City Council. Nagplastaranay man, nag-istoryanay, kag na-resolve man siguro sini nila. Nagkamustanay, naghaksanay, kag ti makabig naton kabahin lang ini sang demokrasya, no? Kabahin lang ini banwa sang pagplastar man sang aton sini nga mga pagsulundan paghimo sang layi, no? Tindig ko na malikawan iya nga may mga kasubong sini nga mag kalinabo, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, pero ti mas dako grong balita mo Chris kung for example, pagano pagamba nga anong gusto mo, may naglupad nga inumol na yon, sus Maria kagusip. No, kung ang gusto naton mabalaan kung fit pa ba lang aton sini nga mga senador para sa mga aktibidades, physical activities. Kumbaga, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, ti nagpatunga si Senator JB Ejercito, gintambagan ni Senator Pia Cayetano, ang iya sini nga utod, no? Kagati mayo to kay isang ulihi sa aton sini nga mga tagpalamati, na nakaistoryanay malangling duwa nga wala nagasinggitanay. Kagti mahimo nga nadala lamang sa ilaman sini nga may mga emosyon bla. No? Pero ti diriya duway kaniya sang yambal nga may naghaboy bi nga mga malain sini nga mga tinaga nga do nagapatuhoy sa personalidad sang isa iya ka tawo. Ang ila lang siniya ti may namuyayaw ti ano gusto mo tapos ang isa to ti do makasaman ti amo na ya mga lalaki kuno kon mag hangkatanay sa aton sini nga mga kauturan. Ti ang sitwasyon balabanwa nga punto iyan ni former Senator Juan Miguel Zubiri nga dapat kung may mga itakol nga mga legislation or resolution, no? Di dapat nakaschedule sa agenda or naka-agenda. Hindi kay kasubong iya nga do isalot mo lang nga daw nagagwa nga para lamang iya nga desisyonan or makalusot ang resolusyon ti salot mo lang dira sa tagumatayon na blang mga oras kalapit na lang iya mag-adjourn ang inyo sini nga sesyon niya mo tong naindian ni Senator Juan Miguel Zubiri sa aton sini nga mga tagpalamati. Asa naglabot sa punto nga ti ginasinggitan kuno ni Senator Zubiri si Senator Cayetano ti didto man nag-alsang isay hindi mo kuya pag surusinggitan. Kay kapila ko na ni konsulta si mo. Yung mga musin nga mga istorya bla. Pero at the end of the day sa aton sini nga mga kabumbo, pwede man nagali maistoryahan sang insakto kag sarang man lang mapaagi iya sa nagakigo sini nga proseso. Di kunti way na tani naglabot pa iya sa hinang katanay tapungulay o kung ano man sina dira. Di bla. 1 minuto na nakaligad sa takna sini nga last 2. Sa iban sini nga mga balita kag impormasyon hindi na naton matatapan diri sa pagpalayag sa Bumuanay sa Udto. Itugyan nila naton sa mga masunod sini naton nga pagpangalagad ang update pagingilis politika to. Sige lang. Itugyan tana sa masunod sini nga pagpangalagad sa iban pagin nga mga news and public affairs program sang Bombo Radio Iloilo.
Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Momot Shama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 22 to 28, 2024. Sa Sininga Weekend, never miss the chance nga mangin kabangin sa isa ka-exciting nga musical exhibition. Kaupod ang Rock Station Band sa concert at the Plaza. Blasting off alas 6 sa gabi sa Setyembre 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check.
Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang serebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agod nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm,
pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon, good afternoon sa inyo mga kabombo. Ari na naman kita. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program, Beautiful Wednesday, the 25th of September 2024. Sa mga may special day today, no? Wala nyo na. Happy special day na lang. Anyway, this afternoon, we continue giving you beautiful stories. May mga lingaw-lingawan na naman kita ng mga istorya, and I hope they would be enough to inspire you to also share your own stories diri sa KLP. Liyog na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Welcome sa tanan naton nga mga suki nga mga tagpalamati, mga KLP lovers, mga friends naton abroad, ang mga locals sa inyo gid. Tanan-tanan. Salamat for being there. Those who are viewing, thank you so much gid sa inyo tanan. Kag check naton how many days to go before Christmas. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the Ti ano, may naputos ka na da or nag-ipon-ipon ka pa lang? Napagwa mo na mga Christmas decors mo? Medyo gamay-gamay lang anay, no? Sa mga Christmas lights, para gamay lang anay. Biyaran sa kuryente. Anyway, good afternoon and welcome, kids, sa inyo mga kabombo. 91 days to go before Christmas. Here's our song for you sa sininga hapon from Kent Lemuel Espoltero. Chatbox. Welcome sa KLP. Kaupo din nyo, si Tita Regine. Kang makita ko pa nagduda ay nakagad baka meron pang mauna. Di na tumigil, sinisid ng gigil, lahat ng website inalam at kinikil. Oh miss, oh please, kahit lanang kiss, basta wag akong tinitiis. Pansinin, wag itinin, pagtutunday sa bukid, pagmamahal ko iyong dinggin. Hayaan mo ako na manligaw sa'yo, hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alinlangan ako'y di lilisan, matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Simpleng chat at simpleng scene, di maibigay, kilit lang ang akin. Naka-active pero di namamansin, nakachat na sa iba pero sa walang tingin. O tila ba di nakikita, commute na ba o unfollowed na? Di lubos ba isip kung anong ikakanta? Makuha ka lang at mahalin na. Oh miss, oh please, kahit lang ang kiss, basta wag akong nitiis. Pansinin, wag itinin, pagtutunay sa bukid, mamahal ko iyong dinggin.
sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alangan ako'y di lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Oh. Martira man ang sabi na, pero smile mo lang ako'y masaya. Di mo man piliin at di mapansin, sa memories kinikilig pa din. Hayaan mo ako na maligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka todo. Huwag mag-alinlangan ako, di lilisan. Matagalan man, oh, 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 oh. Hayaan mo ako na maligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka todo. Huwag mag-alinlangan ako, di lilisan. Matagalan man, dito lang maghihintay sa'yo. Matagal man, dito lang maghihintay sa'yo. Oh, oh, oh. Matagal man, dito lang maghihintay sa'yo. Matagal man, dito lang maghihintay ako. Paki-check na lang ang inyo dira na inbox, ang inyong chat box, basi punong-puno na. So, erase gamay. Anyway, good afternoon again. It's 17 minutes after 2 o'clock. Diri sa KLP, you're with Tita Regine. And here's ang unang sulat naton para sa sining hapon, ginpadala ni Nening. Dear Inday Regine. Una sa tanan, maayong hapon sa mga nagapamati sa Bombo Radio, subong man sa imo Inday. Ina lang ang itawag ko sa imo, kay mas may edad ako sa imo, bangod 75 years old na ako. Tawagan na ako kay Nening. Ang kasaysayan ko, madugay na kuntani nga ipasakop ko sa imong mga programa. Pero, do hindi ko pagid makaya, nga hindi maghibi. Ang kasaysayan, iya ini sa mga pinalangga namon nga ginikanan. Ang masadya, kag pinakasubo nga natabo sa amon pamilya. Bulan sadto sang Marso 1986, isa kaing grande nga golden wedding anniversary ang ginkasugtan namon nga mag-uluton para sa ila. Inday, nabantog sa amon baryo kag banwa ang amo nga kasalan. First time nga natabo sa amon lugar, kag tama sa amon kamalipayon, labi na gid si mama kag papa. Mga utod ko man ang abay, pare sa ila asawa kag bana. Mga apo man ang mga flower girls, subong man ang wedding rings kag bell, mga apo ang bearers. Inday, gold tanan ang bayo nila, labi na gid si mama. Gold ang trahe plus malaba ang headdress. Kagwapa gid sang amon nga iloy. Malipayon kami katama. Sa balay ang reception, tama kalapad ang ugsara namon nga ginbutangan sa malapad nga tolda. Madamo gid ang nagadayaw sa kay papa kag mama. Nagpasalamat si papa pagkatapos. Naghambal siya nga masunod nga kasalan sa bulan sang Oktubre, iya sang amon agot nga babae. Malipayon kami nga nagbulagay. Pagkaaga pa, bangod may baili-baili pa sang gabi. Inday, bulan sang September 1986, ginbalitaan ako sang manghud ko, si Nonoy, nga nagmasakit si mama. Kung kaisa, hindi niya kilala ang mga tao sa balay, bisan si papa, kay nagakadula ang iya animo. Ang ginhalinan, gin-LBM siya, gindalaman sa hospital, nag-ayo na siya, nagwa na siya.
Sang sa balay na, naabda nila nga ginahilot si mama sang amon kaingod. Ginakuno-kuno nga malain ginhawa. Naakig ang mga utod ko kag si papa. Pero siling ni mama, ginabuligan lang kuno siya. Ti iya man igsuon. Amo lang ato ang ginhalinan. Pagkagabi, nagasala si mama, wala na sang animo. Gintawgan sa serwano, kaginaswang kuno. Gintawag ang naghilot sa iya. Ginhikap lang ang agtang ni mama, na umpawan si mama. Pero, nagabalik-balik man gihapon. Sige man ang bulong sa serwano. Bangod sa kapigaduhon, wala ako sa mahimo. Naghinibi ako sang gabi. Kag nagapangamuyo nga kuntani, mag-ayo lang si mama. Ginsilingan ko si Nonoy nga sugaton si mama kag diri sa Iloilo sa hospital ipabulong kay indi masarangan sa serwano. Inday, malayo ang amon lugar. Malayo ang amon lugar kada isa. Ako sa La Paz, si Nonoy sa Molo, kaday mama dito sa 5th District sang Iloilo, last town. Hindi pa uso ang cellphone. Sulat kag telegrama ang gamit para maghibalaanay ang nagalayo-ay nga pamilya. Nagarkila sa salakyan si Nonoy, dala driver, agud magsugat kay mama, upod ang iya nga asawa. Pero pag abot didto, maayo na kuno si mama. Nalipay man sila eh. Nagbalik sila, kaginsugiran ako, kalipay ko gid. Nagpasalamat ako sa mahal nga Diyos. Pero masunod nga adlaw, may sulat naman ng amon agot, paagi sa bus, kay ginadulong lang sang konduktor. Si mama, amo man gihapon, nagahinigda na lang. Kung kaisa, wala naman sang animo. Sige pa ang pangihi, hindi pa uso ang diaper, gani ayawan sang manglaba ang mga utod ko dito. Nagbalik naman si Nonoy, upod sa asawa, arkila naman sang salakyan. Pag abot dito, hindi naman magupod si mama, kay maayo na kuno siya. Nangakig na si Nonoy, pero hindi naman siya makapilit kay mama. Kundi balik naman sila. Masunod nga adlaw, sulat na naman ang agot. Balik-balik ang pagwala hinalungong ni mama. Ako ang masugat, siling ko kay Nonoy. Updi ninyo ako. Wala ako kwarta diri. Gani kamo ang may kwarta, gastusin ninyo. Agod madala lang si mama diri. Insigida, naglakat kami. 6 ka oras ang amon biyahe, wala dulog-dulog. Sige ang pangamuyo ko sa Diyos, nga kuntani, itugot niya, nga madala namon si mama. Inday Regine, pag-abot sa salakyan, nabatian na sa mga tao sa balay, nagsugata ang mga utod ko, kag naghinaksanay kami. Pero sige na ang hinibi ko. Nagdalagan ako pakadto sa balay. Si Papa nagatulog-tulog sa berha sa bintana. Tapos kuhalok sa iya, siling ni Papa. Ikaw gidning ang nagkadto? Si Mama ara sa salas. May folding bed, kag madamo sa mga tela. Gali, inog hapin kung mabasa siya. May nagabilitay nga kahoy-kahoy sa palibot, obra sang serwano. Pagpalapit ko sa iya, nag-alsa ang iya ulo. Ning, ari ka? Ang mga bata, dala mo? Siling ko, Mama, wala ako dala, kay sugaton ko ikaw. Maupod ka? Oo, dala tango. Nakibot sila, samtang nagahakos ako kay Mama, nga nagahibi. Te, kita mo? Siling nila. Bag-o gid lang ning, wala ina makakilala sa amon. Siling ko, kuhaon ko si Mama, kay doktor gid lang ang makapaayos sa iya. Gilisensya ni Papa sa serwano, nga ipadoktor si Mama. Nagsugot man ang serwano. Dapat, pabalunan sang pangontra, kay sundon gid nila ina. Naghimos na kami. Madamo ang ritual sang serwano, pero nagapangibabaw ang kalipay namon. Bangod, upod namon si Mama, kag si Papa, pa Iloilo.
Si Neneng, langgali ang ginahulat ni Mama nga masugat. Tani sa una pa lang, nagupod ka na, siling ni Nonoy. Tama ka budlay sa pagbalik-balik. Pagkatapos hindi man lang madala, sorry na lang eh. Naginadlawanay lang sila kay si Mama, do kanami naman, nag-iistorya na siya sa akon. Mabakasyon lang gali si Mama sa Iloilo, nag-arti pa. So alas 3 ang hapon na kami maghalin. Sa folding bed si Mama nagahigda. Kami ni Papa ang nagatimbang. Pigar kung magundag ang salakyan. Mahinay gawa ang among dalagan kay sadto, hindi pa nami ang dalan. Inday, wala lang gali nila ginsugid sa amon. Nga sa front seat ka driver, may pis-pis nga nagabunggo-bunggo sa salakyan. Gani, ginsira na lang nila ang bintana. Alas 9 ang gabi kami nag-abot sa hospital. Siling ni Mama, ari na kita, huuma, sabat ko. Nagutom na gid ako, siling niya. Ahay, wala gid kami balon nga pagkaon. Nalipat gid kami magdala, samtang madamo sang iya pagkaon sa balay. Siling ko, sige lang ma, ari na kita, makaon ka dayon. Pero insigida, gindi para siya dayon sa hospital. Kay antes si Nonoy naglakat, nag-istorya na siya sa resident doctors ang status ni Mama. Gani, preparado sila sa hospital. Ako gid ang nagaupod kay Mama, bisan diin siya dalon. Gintakdan sang catheter, gin-x-ray, nagabulig gid siya. Bisan ginapamangkot ako, siya ang nagasinabat, detalyado pa. Di ako iya, wala makahibalo sa natabo sa iya. Nagkinadlaw ang mga nurses kag doctors nga naga-assess sa iya. So inday, ang amon iloy, manami isang lawas, istoryada, kagwapa. Gani, sadya kung sila mag-istorya. Nalipat na siya, nga gutom, hasta kami. Pagkatapos sa madamo ang ginobra sa iya sang doktor, gindala na siya sa kwarto niya, private room, ginkuha na ni Nonoy nga daan. Mga alas 12 ang gabi na, siling ni Papa, makapahuway na ni si Mama mo dirining. Maupod ako kay Nonoy sa molo, kay mapahuway man ako. Nagbilin si Nonoy sa akon sang kwarta, ibakal namon panyapon, kung ano ang gusto ni Mama nga kaunon. May hinablos ako nga naga-training midwife sa among nga hospital, so kami nga duha ang bantay ni Mama. Nagbakal ako sa gwa sang panyapon, nagbakal man ako sang balot kag soft drinks, kanon kag sudan, pero ang ginpili ni Mama, balot kag soft drinks. Grabe ang suyop niya sang sabaw sang balot. Duha ka bilog ang naubos niya. Tapos imnan sang soft drinks nga cold. Busugid kuno siya. Hinday, naghigda na kami sang hinablos ko kay Day Off Mania. Mga alauna, gulpi lang si Mama naghulag. Tapos nagkurog. Grabe ang kurog niya. Ginpamangkot ko kung nag-aamo siya sina. Wala gid, pero sige ang kurog niya. Ang hinablos ko, nagtawag doktor. Tapos gin-injectionan siya, nagkalma lang. Pagkatapos ang pila lang ka minutos. In the Regine, si Mama doon naglain na, comatose. Ang hitsura niya, nahulog, daw wala na kabuhi. Nagtawag ang hinablos ko sa kay Nonoy. Nagahinibi na kami sang hinablos ko. Pagabot ni Nonoy kaganday Papa, natingala sila nga amo na ato ang hitsura ni Mama. Ano ang natabo? Siling nila. Bisan ang mga nurses nga nagdipara sa kay Mama, nakibot man. Ambot ang sabat namon. Nami na gani ang tulog niya, siling ko. Grabe ang kapoy ni Mama, natulugan dayon ba? Gali, amo na ang matabo sa iya. 5 kaadlaw nga comatose, kag sige ang amon istorya sa iya. Si Papa naglisensya nga mapauli na, agud ihanda ang pagbalik ni Mama. Si Nonoy nagkadtuman, sa matanda kuno nga manugpakot. Ang hambal,
Ginaswang ko no, kag hindi gid mag-aksyon nga magbalos kay madamo sila. Hindi ninyo kilala. Ang findings ng doktor, complication. Ginasaksyon si mama kung mag-ubo-ubo. Daw tinuktok nga tama kay itom ang nakuha. Inday, inug-anom kaadlaw namon sa hospital, 2:00 ang kaagahon. Nagatulog kami sa magulang ko kay mama. Kag magpahuway siya sa September 29, 1986 sa edad na 67 years old. Ika-38 niya nga death anniversary karon. Ginhamyang pa siya sa isa ka gabi sa punerarya diri sa Iloilo para sa viewing sa mga tao. Mga amigo ni Nonoy. Pagkaaga 2:00, gindala sa amon lugar. Kag una pa nga nagsugata ang babayi nga naghilot sa iya. Ginpahalin pero nagahibi nga palangga niya si mama. Wala ako magupod. Intsakto lang ako nga maghalayaon sa balay. Daw nahadlok ako nga basulon ako sa iban ko nga mga utod kay ginkuha-kuha ako si mama. Pero si papa kag si Nonoy ang nagpaatag sa ila. Ang kasadya namon ginbuslan sang tuman nga kasubo. Pila pa lang kabulan ang nagligad, nakibot ang tanan. Kay abi nila, mapauli si mama nga maayo na gid. Gali, bangkay. Guwapa, pero sa lungon, nagahigda. Grabe ang tensyon pag-abot sa balay, damo-damo na ang tao. Nasubuan man sa natabo sa amon iloy. Ako, nagasako man sa balay, kay may mga talahion ako nga hingagawon kun tani. Pero puros man sala ang akon mga obra. Hindi ako makakonsentrate. Kay untaton ko anay kag maghibi. Ang pensar ko sa amon, si mama. Kalain sa pamatsyag ko, grabe nga kasubo. Bisan wala na ako nagahibi. Nabatian ko pa ang hibubunot ko. Masakit ang akong dugan. Hasta nalubong si mama, October 14, 1986. Hindi ako makatulok sa tawo, bisan ang mga utod namo nagapanalambiton. Nga si mama pa, kay damo man sang ginikanan nga ginapabayan, wala ginapalangga sa mga anak. Hasta karon nagaantos, palangga ka namon mama. Inday Regine, wala madayon ang kasal sa manghud namon nga agot. Ginisol ni Papa, December 24. Agud malipay kami pagkaaga, December 25, pagkatawo. Nalipay naman kami, kay tama man kasadya ang kasal. December 23 na ako mag-abot. Pag-abot ko, ginpangita ko dayon si Papa, kay madamo na ang tawo nga nagalinuto. Sang udto pa, wala nila makita si Papa. Ginpangita sa mga balay sang utod ko, wala man sa talamnan, sa palibot, wala. Gabi na, may nagsugid nga nakita niya si Papa lantawon sa karsada, nagapungko sa may pansyon ni Mama. 34 minutes after 2 o'clock, mga kabombo, aton balikan ha ang ininsulat ni Neneng diri sa aton natuloy sa iyang mga ginikanan. Sa gihapon nagapamati ka mo diri sa KLP, magapanambalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Tungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan
na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sa 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio. Kita mga kabombo diri sa KLP so nadula no ang ilang nga papa hindi makitaan. Pero sang gabi na may nagsugid nga nakita niya si papa. Lantawon sa karsada nagapungko sa may pancho ni mama. Insigida ginsugat sa patio. 2 kilometros ang layo sa balay. Masubo man siya pagabot. Siling namon, hindi ka naghalin pa. Siling niya, ginlisensya ako kay mama. Maayo ang kasal sang manghod ninyo. Pagkasal, nalipay man si papa, kay wala na kuno siya sang ulikdan. Kay man, laon nagawa ang amon agot, 28 years old na. December 26, nagpauli ang bana ko kag duwa ka anak
Ginawiran ako ni Papa, gani nagpabilin man ako. Sang gabi sina, kasadya pa sa amon, nagpanyapon kami. Ara man ang mga utod ko nga iban, kay naghatag sang ilang mga luto nga hindi masumod. Naga-compound sila palibot sa balay kanday Papa. Masadya kami kay bag-ugid lang naghalin, nagabulos nga kandidato padalagan mayor. Pareho sila nga kumpare ni Papa, mga ihado sa kasal ang amon mga utod. Si Papa, malakas nga leader. Bangod siya na lang gani ang nagapalagyo, no? Kung adlaw sang election, pero siya man gihapon ang daog. Pila na ka-presidente ang nagabulos-bulos, siya man gihapon ang leader sang amon barangay. Nabugtawan ko, siya ang delegado, kapitan del barrio, barangay kapitan. Kung sino ang gusto niya padag-on, sigurado gid. Inday, samtang nagakaon kami, ginsugo niya ang mga utod ko kag bayaw, nga magkadto sa baybay, agud managbo sang isda, kay may lokos nga madungka para kuno may isudaan pagkaaga. Naginom siya sang tubig, isagid ka mother glass na ubos niya. Nagbless ang mga apo niya, nagapila, halin sa gamay, hasda sa dako. Naguluwa na ang mga sa palibot namon. Kami na lang ang nabilin. Sanggulpi lang siya magduko kag magpiyong sang mata, do nagpatuyo. Pero amat-amat nga naglaylay, patakilid sa higad nga bahin sang lamesa. Sa kabisera siya nagapungko. Ginhingagaw ko nga uyatan ang bayo sa liog, pero wala mahimo kay may bangko pa nga nagaulot sa amon. Nahulog gid siya sa kilid. Samtang nga nagapatuyo siya, nagsinggit na ako na ano ka pa. Ara man dayon ang tiya namon. Ginsinggitan ang bayaw ko kag mga utod nga si Papa buligan. Inday Regine, wala pa makagwa sa kudal ang ginsugo nga managbo sang isda. Wala pa kaabot sa ilabalay ang mga utod ko. Nagdinalagan pasulod sa balay. Ang bayaw ko ang una nakasulod. Ginhakwat si Papa. Tapos ginhatag sa utod ko nga lalaki. Nagurahab ang bayaw ko kag magpalupok sa sagwa. Nagatumbo-tumbo ang utod ko. Ginakugo si Papa nga basa na sang ihi. Inday Regine, wala kami apuraw kung ano ang amon himuon. Sige lang amon hakos sa amon Papa nga sige man tiyabaw. Sa may masmasan kami, ara na si Papa, nagahigda sa sofa, wala kabuhi. Ara man mga kandidato nga bag-o lang nag-agi sa balay. Madamo na tawo. Nakita ko si Papa, nagahamyang sa sofa. Do hindi kami magpati sa natabo kay Papa. Inday, dumabuang ako. Tama gid kasubo. Didto ko na agyan ang wala tulog-tulog, hindi makakaon. Wala ako gana mag-istorya. Hindi gusto makita nga nagakadlaw. Bisan ang mga anak ko, wala ako gana nga magdipara. Nalubong si Papa, hindi ako makahambal. Tama nga depression ang nag-abot sa akon. Halos isa ka tuig nga hindi ako makatulok sa simbahan nga maagyan ko kung may lubong. Makakita ako tawo nga kaanggid ni Papa bisan sa jeep ako nagasakay, dumalumpat ako. Kay natabo sa akon, nagkadto ako kay Nonoy sa molo. Nakita ko ang tao sa dala nagalakat, ako iya sa jeep, dumalumpat ako, nagahinibi na ako, gani na tingala ang mga pasahero. Pagabot ko sa palanaugan, dalagan ako todo-todo. Pagabot ko sa kanday Nonoy, panuktok ako, sige gurahab. Nakibot sila Ari naman si Neneng. Isa man ka bes, napilitan ako mag-upod sa best friend ko, kay napatay ang tatay niya. Dawala man lang sa akon, pero sa pagtamo ako sa lungon, si Papa ang nakita ko. Grabe, iya ang tiyabaw ko, Papa ko. Nakibot sila, ginhakos ako sa best friend ko. Natalupangdan ko, hindi amon balay, sus, kahuya-huya gid. Dayan ko gwa, mapauli ako. Inday, inalanganay ang masulat ko. Sa sunod pagid, basi makasulat pa ako. Sa liwat, si Neneng, ang ato niya letter sender.
sa imo nga pag-share diri sa pag-recall mo sa mga masubo nga mga natabo ang pagkadula sang imo nga iloy kasang imo nga amay. Sa story mo really shows no how attached you are sa inyo nga mga ginikanan, how you love them so much. Hindi lang ikaw kundi tanan-tanan gid kamo. Well, acceptance is the best way to ease our pain. To let go of our pain, we have to accept kung ano ang natabo. Ang tanan, pagbuot sa Diyos. We understand, no, kung ano mo gid kapalangga ang imo ginikanan. But of course, you have to live in the present. Kinahanglan naton batunon nga ang kamatayon kabahin sang aton nga pagpangabuhi. So tanan kita will die, and that's for a fact. Kinahanglan ta lang pabakuron ang aton kaugalingon sang sining masubo nga realidad. But if mabakod ang aton nga pagtuo sa Ginoo, ngang tanan may kabangdanan, kag nakaplano na, then it would be easier for us to accept and to let go. Siya ang naghatag sa aton kabuhi, kag siya man ang makakuha sini. So let us strengthen our faith in God and know that He knows what is best for us. So thank you, Gid, sa imo ning. I hope that this time, mga pila naman kadekada, no, ang nagligad, I hope that this time, you are now very okay. Natuhoy sa pagkadula sa imong mga ginikanan. Alas 2:47 ang aton nga oras, magapanubalik ang KLP pagkatapos ang pinaka mga importante nga mga pahibalo. Paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses, mag-set sang goal, umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date.
I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatib-ong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Lat ni Nanay Iting, Dear Tita Regine. Maayong hapon sa imo kag sa tanan nga makatapos sa Bombo Radio Philippines. Subong man sa tanan nga mga letter senders. Tawagan lang ako sa kay Nanay Iting sang Leganes. Ari ang tunay ko nga pangalan, hindi nila pagbasaha. Tita pasayluha lang ako ha, sang akon agi, kay nagaluha ang akon mata. Nagtinguha gid ako, nga bisan paano, makashare man ako sang inagihan ko sa kabuhi. Wala kami kuryente, kag wala man ako sang cellphone. Solo ang radyo nga duha ang batteries ang amon ginakalingawan sa ado-adlaw nga tanan. Ang akon nga i-share sa imo, parte ini sa amon nga mag-ululuton. Isa lang ang lalaki, kag anom kami nga babae. Kontra niya kami nga mga utod niya.
Tita Regine, masigbakas lang kami sa amon pangabuhi. Kahisa ang nagahari sa iya kaugalingon. Kung ano ang iya nga molestyahon sa amon nga mga utod niya nga hindi mahatag, dayon niya kami buyayawon, batuhon sang bato. Isa sa kabes, tita bago lang ako makatapos ang panglaba. Ang upod ko nga nagpanglaba, nagahingapos naman siya. Nakibot gid ako, sang gulpi lang, ginpungkoy niya ako sang 38 caliber. Maayo nga swerte, wala ako maigo. Gilayon, nagdalaga ng upod ko nga nagapanglaba pa uli. Kagang tubi sa termos, sagi niya sang inom, kag wala gid siya, nakabatsyag sang mainit. Kag magtudlo siya sa bata niya, nga patay gid to. Natingalang iya bata kung sino ang patay. So ibalik ko sa balay ang akong sugilanon. Nagbalik siya tita kag maghambal, nga patsyon ko ikaw. Nagsaka ako sa ibabaw, kag magpangamuyo, nga Lord, buligi ako, kay ari ako sa katalagman. Hatagi ako Lord sang kusog, nga badaog ko siya. Pagsaka gid niya, uyatan niya ang punta kapilitkan, kag ang sa tunga, bakante, wala siya makaibalo, nga ara ako nagapalipod, kag nagbantay sang iya pagsulod. Gilayon ko ginkaptan ang sa tunga sang ubos kusog ko, kag dalalubag kag sipa sa iya. Natumba siya. Kag gilayon ako nga magwa, apang iya ako ginhawiran sa shorts, tungod hugot ang shorts ko. Ula maluslos, kay kun mga halog lang, tita sa underwear na dala. Iya ako gindamhagan, apang nakalikaw ako, kag naka-off balance siya, gilayon ko ginlampusan sang armas, hasta nga nag-abot ang tanod. Ginkuha sa ako ng armas, kag magpanaog sila. Ang laon ko tita, nga hindi na siya magbalik. Naghabog ako sa bata ko nga ara sa duyan. Nabatian ko, nga may naglagtik. Gali, kay nagbalik siya, kagintaya ang armas. Nagtabog ang bala niya, ginpulot kaginsaksak, kag ipunterya sa akon. Gilayon ko na lang, ginpiyong ang akon mga mata, kag maghambal, nga Lord, buligi ako nga hindi maglupok ang armas. Kag sa kaluoy sa mahal nga Diyos, wala gid naglupok. Hasta nga naabtan kami ni Brad nga bana ko, kag kuhaon ang bata sa duyan kag magpalagyo. Wala ako magpati, iya ginambala ng utod ko nga magpatawhay sang iya nga pensar. Kag nagpati man siya tita. Hasta na lang diri ang sulat ko, pasensya ka na sang agi ko, ikaw na lang kahibalo maghangop, salamat sa pagbasa mo sa malawig ko nga sulat. Nanay Iting. Baran mo, Tita Regine, 77 ang edad ko, so malabo na ang panulo ko. Wala nang iting, the first time mo ba, no, nga mag-join diri sa KLP, sa salamat gid, ha? Ano man, basi wala na sa gusto nga kaisipan ng inyo utod. Kay kung kahisa lang, to, siguro hindi man dapat, no, hindi man makalabot sa amo sina, nga ti pamatsyon niya na kamuya, ikaw ya, ginatayaan niya na kaging palupkan niya gid kagani. Galing wala lang ginto maglupok ang iya nga armas, kagaa nga may armas siya. Ano na, lisensyado man na? Hindi ayhan, nga basi ko nagadruga, ining inyo nga utod, siguro kinahanglan nyo gid, no? Nga tol idon ini, hibaluon nyo gid, kung ano gid ang rason nga nga nagaamo ini siya. Kay to the point, nga gin-attempt ka na niya, nga patsyon. So, that means, no, nga delikado ni siya nga tao, nga ara lang dira sa inyo palibot, ready to pounce on you. Anytime nga mag-abot sa isip niya, nga himuan ka mo sa amo sini. So, istoryahin ninyo siguro nga mga mag-ululutod, kay ano man ka mo, siya lang gali isa ang lalaki. So, kung ano gid no, ang kahimtangan sa inyo utod, para nga ti mabuligan ninyo siya. Kag, hindi pwede nga ara lang gid siya sa inyo, nga anytime mag-init ulo niya, himuon niya liwat, inang pagpanaya sa imo. So please be aware ha, nga hindi ka mo safe kung ara lang siya sa inyo nga palibot. Kung kinahanglan nga i-report ninyo ini sa otoridad, himuon nyo para nga hindi mabutang sa delikado ang inyo nga kabuhi. So hindi pwede, no? Nga pabayaan-bayaan nyo lang ini. Kaya ka delikado gidya ka tama.
So disidido gid siya yan, no? Nga ti mamatay kay ti gintayaan ka na gani, ginpitik niya na, swerte lang nga wala naglupo. So istoryahin ninyo siguro, no? Nga mga mag-ududutod kung anong dapat hihimuon ninyo sa inyo nga utod. Again, anay iting salamat gid sa imo gin share diri sa amon. Please write to us again kag kamo man dira mga kabombo. Sulata lang ang inyong mga istorya and then i-email pwede gid sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon isulat ninyo ang inyong mga istorya pag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na si Tuyang Ermitanya, ang mga paborito ninyo nga mga dramas after sang Tuyang Ermitanya, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So balikay na naman kita tomorrow. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.